petrolyo sa ikapitong sunod na linggo. Ugnayan naman sa iba pang government agencies para sa pagbabalik eskwela, pinalakas pa po ng Department of Education. Si Secretary Angeles naman naka-isolate matapos magpositibo sa COVID-19. Si MMDA Chairman D. Mayuga infected din. House Committee on Good Governance and Public Accountability nagsagawa ng pagdinig kaugnay pa rin dito sa kontrobersyal na pag-angkat ng asukal ng bansa. Panukalang ladderized program naman para sa mga nurse di kasagutan sa kakulangan ng medical workforce sa bansa. At sa ating international news, mga law enforcers na nagsagawa ng search operation sa bahay ni dating US President Donald Trump nakatanggap ng maraming banta. At sa atin pong sports, balita po, kawalan ng schedule ng mga basketball superstars na sina Kevin Durant at Kyrie Irving ng Brooklyn Nets sa prestigyosong Christmas Day Games ng NBA. Umani po yan ang atensyon. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nag-anunsyo na po ang ilang kumpanya ng langis ng kanilang ipatutupad na tapyas sa kada litro ng kanilang produktong petrolyo. Ang Pilipinas Shell ay magpapatupad ng rollback sa presyo ng kada litro ng gasolina na 10 centavos. Mas malaki naman ang tapyas sa diesel na 1 peso at 5 centavos kada litro habang 45 centavos naman sa kerosene. Parehong adjustment ang ipatutupad ng clean fuel sa gasolina at diesel pero wala silang price rollback at anumang paggalaw ng presyo sa kerosene. Inaasahan namang magsisisuduran na rin po ang ilang kumpanya sa pag-anunsyo ng kanilang adjustment ngayong araw. Ang oil price adjustment ay inaanunsyo po yan sa araw ng Lunes at agad mang ipinatutupad kinabukasan o araw ng Martes. Samantala, tuloy-tuloy ngayon ang pakikipag-ugnayan ng Department of Education sa iba't ibang ahensya ng national government para sa mas malakas at komprehensibong paghahanda para yan sa pagbabalik ng klase. Ayon kay DepEd spokesperson Attorney Michael Powa, nakuha ng kagawaran ang commitment ng 17 katuwang na ahensya sa pagtiyak ng kalusugan, kapayapaan, kaayusan, kaligtasan, transportasyon, komunikasyon at mahalagang serbisyo na ibibigay sa mga guro at sa mga mag-aaral. Binuuna ng DepEd ang mga miyembro ng OBE Interagency Convergence kabilang ang Department of Health, DSWD, DND, PNP, DPWH, Pag-asa, NDRRMC, DOTR, MMDA, DILG, OPS, NTC, Department of Energy, DICT, DTI, Meralco at MWSS upang tiyakin ang mga tulong na maibibigay sa mga paaralan sa pagbubukas yan ng klase. Bukod pa rito, formal nang sisimula ng ahensya ang operasyon ng Public Assistance Command Center sa Central Office. Natatanggap ito sa mga alalahanin, reklamo at mga kahilingan ng education stakeholders, kaugnayan ng enrollment at iba pang mga paghahanda para yan sa pagbubukas ng mga paaralan. Itinalaga rin ng PACC sa pagbabahagi at pagbibigay linaw ng mga pulisiya, programa, proyekto at proseso, particular na sa mga bagay na may kaugnayan sa pagbubukas ng klase at wastong pagtukoy at pakikipag-ugnayan ng Department of Education sa mga alalahanin kasama ang mga kaugnay na tanggapan para yan sa nararapat na aksyon. Nabanggit din ng Department Memorandum No. 63 Series of 2022 na dapat magtayo ang Regional and Schools Division Office ng kanilang Command Center sa pamamagitan niya ng kanilang Public Affairs Unit. Maaring iparating ng mga guro, mag-aaral at magulang ang kanilang mga alalahanin sa mga hotlines, emails, text messaging service, social media at letters and endorsement para yan sa nararapat na aksyon. Samantala, posible naman daw na pababa na talaga itong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region. Kasunod na rin po ito ng one-week growth rate ng COVID-19 cases sa Metro Manila na bumaba po sa negative 1%. Ayon kay Octa Fellow Dr. Guido David, ang growth rate ng National Capital Region noong Agosto 7 ay 9%. Ipinunto nitong dahil sa nasabing development ay ibig sabihin na mayroon na pong downward trend ang COVID-19 infections sa NCR.
Una rito, sinabi ni David na ang NCR COVID-19 cases ay posibleng nag-peak na po dahil ang weekly positivity rate ay bumaba pa sa 16.4% noong Biyernes mula sa rating 17.5% noong Agosto 6. Kasunod dito, ipinaalala pa rin po ni David sa mga LGUs na ipatupad pa rin ang mga measures at yung pagmamatsyag pa rin sa COVID-19. Dadako muna tayo sa Malacanang dahil sa Secretary Trixie Angeles naka-isolate matapos magpositibo sa COVID-19 at si MMDA Chairman D. Mayuga naman infected rin sa nasabing virus. May karagdagang detalye si Bombo Dennis Hamito. Limitado muna ang galaw ng ilang miyembro ng gabinete ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasunod nga ng pagpositibo na naman ng dalawang opisyal na miyembro ng kanyang gabinete. At pangunahin na dito si Press Secretary Trixie Cruz Angeles na ngayon ay naka-isolate dahil mula kahapon ay lumabas na yung resulta ng kanyang RT-PCR kung saan siya ay positibo sa COVID-19. At maliban dyan, si MMDA Chairman D. Mayuga ay infected din ng naturang virus. Kaya naman, hindi muna sila personal na pupunta dito para sa cabinet meeting, kundi sila ay magtatrabaho muna sa kanilang isolation area. Sabi nga ni Secretary Angeles, ay tuloy pa rin naman yung kanyang ginagampan ng mga trabaho. Yun nga lang ay limitado dahil hindi siya po pwede muna pumunta dito lalo't baka mahawa o magkaroon ng exposure yung iba pang bahagi ng Palasyo Malacanang, lalo't dito din naman siya nag-uopisina. At kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Kahapon nagpa-COVID swab test ako, RT-PCR, at lumabas ang resulta kaninang umaga. Ako po ay positive for COVID. Kung kaya't sa bahay po muna ako magtatrabaho habang ako ay naka-isolation. Kukunin ko na rin po itong pagkakataon na maghikayat na magpabakuna tayong lahat at magpa-booster. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles kaugnay ng kanyang pagpositibo sa COVID-19. At nagkaroon nga ng mga paghihigpit dito sa Malacanang Complex. Katunayan, tayo ay nakasuot ngayon ng isang palatandaan. Ito yung pananda na inilalagay ng Presidential Security Group upang patunayan na ikaw ay sumailalim sa COVID test at ikaw ay nagnegatibo. At kinakailangan ito sa lahat ng pumapasok na opisyal man o bisita dito sa Malacanang Complex. Ito yung new executive building at dito pong pasok yung mga katulad ni Secretary Angeles na nag-opisina doon sa may parting itaas. At maliban dyan, may iba pang mga opisyal na pumapasok dito. Kanina galing tayo sa isang bahagi na nitong Malacanang Complex kung saan doon naman kinakandak yung antigen test at kung talagang kinakailangan ay may confirmatory test, yung RT-PCR, pagka nakitaan ng mga palatandaan o sintomas ang isang individual. At maliban dyan, mainit pa rin ang usapin dito sa Malacanang, kaugnay doon sa panibago na naman na naghain ng resignation na letter mula sa board ng Sugar Regulatory Administration. Ito yung controversial pa rin na usapin ng illegal na resolusyon na inilabas umano at yan ay pinirmahan ni Undersecretary Leocadio Sebastian na itinatanggi naman ng Pangulong Bongbong Marcos yung pag-akto dun sa naturang importation plan. Ito yung pag-angkat dapat ng nasa 300,000 metric tons ng asukal, bagay na kinukontra ng Pangulong Bongbong Marcos at tinawag ng Malacanang na illegal ang naturang hakbangin dahil nga walang angkop na pahintulot mula kay Presidente Bongbong Marcos. Pinakahuling naghain ng kanyang resignation itong si Attorney Roland Beltran. Siya ay board member ng Sugar Regulatory Administration. Hinihintay din natin kung ano pang masasabi ng iba pang miyembro ng board, lalo't mainit pa rin ang usapin ng naturang importasyon na ayon nga sa Pangulo ay hindi naman pala talaga kailangan mag-import, Bombo Gerald. Bombo Deniso, paano to? Walang isasagawa muna ng mga press briefing dyan sa Malacanang at or idadaan ito sa video conferencing itong mga press conference dyan kung mayroon man ngayon araw, Bombo Dennis? Ganun na nga, ang mangyayari ay maghahatid na lang siya
ng kanyang mensahe through different platform. Ano? Talaga yung wala mo ng face-to-face. Hindi rin naman kasi po pwede yung ganun, Bombo Gerald, batay sa protocol ng Department of Health na ang isang individual na positibo sa COVID-19 ay pupunta pa sa kanyang opisina at pakikihalubilo. So hindi yun papayagan ang ating umiiral na patakaran at ganun din yung IATF resolution nung nakalipas na administrasyon na kumbaga ay ito pa rin naman yung ino-observe ngayon, hindi pwede na pumunta ng personal yung infected ng COVID-19 sa kanyang opisina. Bombo Gerald. Oo, so magsasagawa ng disinfection dyan, Bombo Dennis, lalong-lalo na malapit lang yung opisina ninyo dyan na doon na sa kung saan isinasagawa itong press briefing, Bombo Dennis. Well, si Secretary Angeles naman ay nasa kanyang bahay nung sinasabing na-infect ng COVID-19. Pero siyempre, magpapatupad na lang din ng mga pag-iingat dito, mag-disinfect of course, pero yung sinasabing pagkaka-expose, wala namang ganun na sitwasyon ngayon dahil ang posibleng na-expose sa kanya yung kanyang mga kasamahan sa kanilang bahay at yung iba pang individual na nagkaroon ng close contact sa kanya this weekend, Bombo Gerald, at hindi naman yan dito sa Palasyo Malacanang. Dito sa issue pa rin sa SRA na yan, may abangan para marami pala itong nakapirma dyan na Bombo Dennis at may pahiwatig na ba na may mga magbibitiw pa sa mga susunod na oras or susunod na araw, Bombo Dennis? May mga pasabi na nakipag-usap at yan ay nasa kamay na kasi ni Executive Secretary Vic Rodriguez at may nakatalaga na ring tao na siyang nag-iimbestiga dyan. So iniintay natin kung anong kahihinatnan nito mga ito, lalo't hindi naman po pwede na hanggang pagbibitiw, re-resign lamang. Kinakailangan may mga karampatan pang aksyon at may ilalabas din na resulta ng pagsisiyasat ang Palasyo Malacanang kung ano ba talagang nangyari, bakit nagkaroon ng illegal na resolusyon, lalo't may nakapirma doon in behalf of the President. Napaka-sensitibong bagay, lalo't issue ng importasyon, napakalaking halaga ang gugugulin dyan sa 300,000 metric tons kung natuloy. Buti na lamang at napigilan yan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Palasyo Malacanang, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan po mamaya, ongoing itong isinasagawa ng Kamara na pagdiriga kaugnay sa kontrobersyal na pag-aangkat ng asukal dito sa bansa. At sa ating international news po, mga law enforcers daw na nagsagawa ng search operation sa bahay ni dating US President Donald Trump nakatanggap ng maraming banta. At sa ating sports, balita itong kawalan ng schedule ng mga basketball superstars na sina Kevin Durant at Kyrie Irving ng Brooklyn Nets sa prestigyosong Christmas Day Games ng NBA. Umani po yan ang atensyon. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nanawagan ngayon si COMELEC Chairman George Garcia na sa halip na palaging ipagpaliban ang halalan, dapat isaalang-alang na lamang daw ng mga mambabatas ang pagpapalawig sa termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan or SK. Anya panahon na upang tingnan ng Senado at Kongreso ang posibilidad na palawigin pa ang kasalukuyang 3-term ng barangay at SK officials. Sinabi pa ni Garcia na madalas na kumikilos ang Kongreso para sa suspensyon ng barangay at SK elections. Gayunman, iginiit ng COMELEC chief na kailangang tiyakin na ang barangay at SK elections ay hindi isasagawa ng sabay-sabay sa national at local elections. Nakatakdang dumalo sa isang pulong sa Kongreso bukas ang mga miyembro ng COMELEC para pag-usapan ang posibleng pagpapaliban ng barangay at SK elections na nakatakda sa Disyembre 5. Gayunman, sinabi ng hepe ng poll body na ipapaalam nila sa Kongreso na matatag ang COMELEC o ipapaalam nila sa Kongreso na matatag ang COMELEC sa desisyon nitong ipagpatuloy ang paghahanda para sa darating na barangay at SK elections.
Dagdag pa niya hanggang sa maglabas ang Kongreso ng batas na nagpapaliban sa nakatakdang botohan, magpapatuloy pa rin ang paghahanda ng COMELEC. Sa katunayan, nakatakda ng simula ng COMELEC ang pag-imprenta ng mga balota na gagamitin sa halalan sa susunod na buwan. Samantala naman, patuloy na umaani ng papuri ang hakbang ni Pangulong Marcos. Pinuri ni Presidential Advisor in Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. ang naging hakbang ni Pangulong Marcos na mailakip kapwa sa Bangsamoro Transition Authority o BTA ang mga miyembro ng Moro National Liberation Front at Moro Islamic Liberation Front. Ayon pa kay Galvez, kapuri-puri ang naturang inisyatibo ng administrasyon na anya'y pagsusulong hindi lamang ng unity kundi pati na rin ng kapayapaan at kaunlaran sa Bangsamoro. Nagresultaan niya ito ng pagbubuklod kapwa sa MNLF at MILF na sa matagal na panahon ay naging magkabukod. Subalit ngayon ay maari ng tawaging United BARMM o United BARM. Para naman kay Press Secretary Atty. Trixie Cruz Angeles, nangangahulugan lamang na ang naganap na pagkakaisa ng dalawang grupo ay isang indikasyon na bukas din ang mga dating Moro rebel groups sa itinataguyod ng pamalaan na pagkakaisa. Nitong nagdaang Biyernes ay pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang panunumpa ng mga bagong miyembro ng BTA na isang 80-member governing body na magpapasa ng legislasyon para yan sa Bangsamoro Organic Law. Nagbabala pa rin naman ang pag-asa sa mga residenteng nasa mabababang lugar sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa ngayong araw. Makakaranas pa rin kasi ang malaking bahagi po ng bansa ng pag-ulan dahil pa rin sa southwest monsoon, yung habagat po yan na nakakapekto sa Southern Luzon, Visayas, maging doon sa Mindanao. Makakaranas pa rin ng kalat-kalat na rain showers at thunderstorms sa Visayas, Bicol Region, Metro Manila, Region 4B o yung Mimaropa, Region 4A o Calabarzon at probinsya ng Bataan at Zambales. Ayon kay Alzar Aurelio ng Pag-asa, sa ngayon ay wala pa naman daw na mamonitor ang Pag-asa na weather disturbance sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ang nalabing bahagi naman ng bansa ay makakaranas pa rin ng isolated rain showers dahil pa rin yan sa localized thunderstorms. Si Senator Tulfo nagbabala daw na pwedeng pagsamantalahan ng terorismo itong laganap na brownout. At ma-report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy yung ilang mga hilera ng mga magkakahiwalay na mga Senate Committee hearings at hanggang hapon pa yan at sundan naman yan mamayang alas 3 ng hapon yung gagawin na plenary session at tatalakayin yung iba't ibang mga issue. At samantala ay ito, nagbabala si Senator Raffy Tulfo na ang laganap na brownout sa iba't ibang probinsya ay nagdudulot ng malaking banta sa pambansang seguridad. Sinabi ni Tulfo na siyang chairman ng Senate Committee on Energy ang mga kapalpakan ng mga ahensya ng pamahalaan ay matugunan o dapat matugunan ng mga ahensya ng gobyerno. Ang paulit-ulit na problema sa brownout ay maaring makaapekto sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa bansa. Naalarma si Tulfo sa masamang epekto ng paulit-ulit at rotational brownout sa kalusugan at kaligtasan ng mga Pilipino, lalo na ang mga mahihirap. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Senator Raffy Tulfo ang kaugnay sa Senate hearing, partikular ng kanyang komite, Bombo Gerald. We must find ways to lessen the price of energy by finding solutions equitable to both the consumer and the producer. We must make sure to ease the investment into the energy industry in order to avoid an impending energy crisis upon the depletion of our current largest natural gas source, the Malampaya. We must see to it that our government regulatory framework is streamlined and responsive to the needs of the people and put an end to abusive and self-centered practices. And finally, with the guidance of our current administration, we must create a framework of our country to utilize novel means of energy such as
nuclear energy and tidal power. Ang bahagi ng pahayag ni Senator Raffy Tulfo sa hearing ng kanyang komite na Senate Committee on Energy. At ayan yung kanyang babala sa mga kumbaga nagpapatakbo ng iba't ibang mga kooperatiba at yung ibang may kinalaman sa ating enerhiya. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mayroon pong isang komite dyan sa Kamara naman yung nagsasagawa ngayon ng pagdinig kaugnay pa rin dito sa kontrobersyal na sinasabing pag-aangkat o yung importation po ng asukal. At nandyan sa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Yes, Bombo Gerald, katatapos lamang ng nasabing briefing, tiniyak ni House Committee Chairperson on Good Governance and Public Accountability, Representative Florida Robes, na kanilang aalamin ang punot dulo ng kontrobersyal na illegal importation ng sugar ng 300,000 metric tons. Sinabi ng mababatas, ang mabuting pamamahala ay nangangailangan ng transparency at accountability. Ayon kay Robes, kailangan ng mga kapani-paniwala at mapagkakatiwalaang institusyon. Kaya siniguro nito na ang Committee on Good Governance and Accountability ay ginagawa ang kanilang trabaho para siguraduhin na mayroong transparency. Umaasa ang mababatas na sa nasabing pagdinig, maliwanagan ang lahat kung ano talaga ang nangyari upang makagawa sila ng matalinong mga desisyon hinggil sa nasabing usapin. Binigyang diin pa ni Robes na sisikapin ng komite na hanapin ang katotohanan sa paghahangad ng mabuting pamamahala. Nilinaw din ito na sa darating na Huwebes muling magsasagawa ng briefing hinggil sa Sugar Order No. 4. Nagbabala naman ang mambabata sa mga resort speakers na hindi makipagtulungan sa gagawing inquiry nila at sila ay i-contempt. Samantala, nagpaliwanag naman itong sa mga kongresista ang nagbitiw na Department of Agriculture Undersecretary na si Leocadio Sebastian kaugnay sa sinasabing illegal na sugar order na importasyon. Humarap si Sebastian sa pamamagitan ng via Zoom sa isinagawang joint briefing ngayong umaga. Idinipensa ni Sebastian ang paglagda niya sa Sugar Order No. 4. Anya, pinirmahan niya ang kautusan base sa mga datos na ipresenta sa kanya ng SRA. Pakinggan naman natin ang pahayag ni Representative Rida Robes. Of the country, I sympathize with you and empathize with you. I empathize with you for clinging on the Filipino people, but I guess the more credible person to say that is the president of the country, not less than the President Bongbong Marcos. I beg to disagree on your statement, but I thank you for you coming out into open with your statement. But of course, I beg to disagree because there's a process flow here, and the policy authorizer has actually the capacity to choose the implementers. I know you have that, but I think the miscommunication is on board. Thank you, our colleagues. Yan si Representative Rida Robes. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mayroon na mga reaksyon itong grupo ng mga nurses dito pa rin sa panukalang maladerize yung programa para sa mga nurses dito sa bansa. At mariporta ang Bombo Radio Legazpi. Mariing inihayag ng Filipino Nurses United UFNU na hindi kasagutan ang panukalang pagpapatupad ng laderize program para sa mga nurse upang mapunan ang kakulangan ng medical workforce ng Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay FNU Secretary General Jocelyn Andamo, isang urgent problem ang kakulangan ng bilang ng nurses sa bansa kaya't mahalagang mabigyan ng agarang solusyon. Aminado rin ito na makakatulong ang naturang panukala, subalit kailangan ang agarang aksyon para sa lumalalang understaffing sa mga ospital. Dahilan nito ang mababang sahod at hindi sapat na benepisyo ng nurses kapalit ng halos 16 oras na trabaho. Kung kaya't marami ang napipilitan ng mga ibang bansa upang doon magtrabaho. Dahil sa kakulangan ng medical workforce, ilang mga ospital na ang napipilitang huwag tumanggap ng mga pasyente. Binigyang diin ni Amado na bago sana bumuo ng panibagong programa, dapat na alamin muna kung bakit maraming nurses ang umaalis ng bansa. Oras anya na magkaroon ng kasagutan at masolusyonan
ang naturang suliranin, tiyak na mas pipiliin ng mga health worker na manilbihan sa sariling bansa. Hindi ito yung ating magiging tugon na pagkakakulangan ng nurses sa ating mga ospital. Napaka-urgent nito. So, kailangan meron tayong kagyat na solusyon na kailangan na nating gawin ngayon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Mga manggagawang Pinoy naman sa Taiwan, Israel at Macau na binabantayan ng DMW nasa maayos pa ring kalagayan at nagpapatuloy sa trabaho sa gitna ng krisis. Alamin ang detalye sa report ng Star FM Bacolod. Natuyo na ang ilan sa mga ilog sa Europe dulot ng matinding heatwave doon, kung saan unang naranasan ito na kinabahala ng mga tao. Isa sa matinding epekto ng heatwave ay ang pagkawala ng tubig sa ilang parte ng River Po sa Italy, kung saan dahil dito ay nakita ang bomba ng World War II na pinakamalalang tagtuyo sa mahigit na 70 taon. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Kath Maramot, OFW doon sa Italy. Sa ilang taon nang nakatira doon sa Italy, ay ito ang pinakauna niyang naranasan na pinakamalala doon sa nasabing bansa. Sa totoo nga lang po, in 23 years ko dito sa Italy, ngayon lang po kami nakaranas ng ganitong sobrang init. Ramdam na ramdam po namin yung pagbabago ng klima dito. Na nasasabi sa South po, katulad ngayon, bagyo doon, bumabagyo, bumabaha. Dito naman po sa North, sobrang init. As in, umaabot po kami ng 40 degree sa sobrang init. Sa ngayon ay inaasahan pa doon sa Italy ang pagbabago na naman ng panahon, lalo na dahil papasok na ang buwan ng Setyembre. At yan ang balita. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News, Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras po sa buong kapuluan, 27 minuto po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nagbabala ang Federal Bureau of Investigation o FBI at US Department of Homeland Security sa gumagawa ng banta laban sa mga law enforcement agencies kasunod yan sa isinagawang search operation sa tahanan ni dating US President Donald Trump. Naobserbahan ng FBI at DHS ang tumataas na banta laban sa federal law enforcement, ibang law enforcement at government officials matapos isinasagawa ng FBI ang search warrant sa Palm Beach, Florida. Kabilang sa mga banta na natanggap ng organisasyon ay ang tinatawag na dirty bomb na nilagay umano sa harapan ng FBI headquarters at ang naglalabas ng mga general calls para sa civil war at armed rebellion. Natukoy ng US agency na karamihan sa mga bantay target na patayin ang mga miyembro sa hudikatura, law enforcement at mga opisyal ng gobyerno na nauugnay sa paghahanap sa Palm Beach, kabilang ang federal judge na nag-aproba naman ng search warrant. Karamihan din sa mga banta ay nangyayari online. Inilabas ang search warrant matapos matukoy na mayroong 11 set ng classified na mga documents sa tahanan ni Trump at ang Justice Department ay may probable cause para isagawa ang search operation batayan sa posibleng mga paglabag sa Espionage Act. Bombo Sports News. Umani ngayon ang atensyon sa ilang basketball analyst at mga fans sa pag-itsapera po ng NBA na napasali sa prestigyosang Christmas Day Games ang mga superstars na si Kevin Durant at Kyrie Irving. Una naglabas ng advance schedule ang NBA para sa Christmas Day na kinabibilangan ng mga sumusunod na koponan. Ang Milwaukee Bucks makakalaban po itong Boston Celtics. Ang Philadelphia 76ers makakasagupa naman itong New York Knicks, habang ang Phoenix Suns ay haharapin ang Denver Nuggets. Itong Los Angeles Lakers ay makikipagtuos naman sa Dallas Mavericks, habang ang Memphis Grizzlies ay babanggain itong defending champion na Golden State Warriors. Sa naturang schedule po ay kapansin-pansin na wala ang team ni na Kevin Durant. Batay kasi sa mga nakalipas na mga NBA season, palagi na lamang kabilang na po ang pangunahing mga mainstay sina Durant sa Christmas Day game. Ang pagkawala sa naturang schedule ng Brooklyn Nets ay sa gitna na rin na hindi pa maresolba ng team ang kahilingan ni Kevin Durant na malipat ng ibang team. At ang sports news ay inhatid po sa inyo ng Cherryfer.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News sa Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Isa pang mataas na opisyal ng Sugar Regulatory Administration nagbiti sa pesto, kimpirmasyon po ng Malacanang hinihintay. Ilang kumpanya ng langis nag-anunsyo na ng oil price rollback sa kanilang produktong petrolyo sa ikapitong sunod na linggo. Nayan po ng ibang government agencies para sa pagbabalik eskwela, pinalakas pa po yan ng DepEd. Si Secretary Trixie Angeles naman naka-isolate matapos magpositibo si COVID-19. Si MMDA Chairman Di Mayuga infected rin sa nasabing virus. Samantala, House Committee on Good Governance and Public Accountability nagsagawa ng pagdinig kaugnay pa rin dito sa kontrobersyal na pag-aangkat ng asukal dito pa rin sa Pilipinas. Panukalang Lodderized program para sa mga nurse di kasagutan sa kakulangan ng medical workforce sa bansa. Sa ating international news, mga law enforcers na nagsagawa ng search operation sa bahay ni dating US President Donald Trump nakatanggap ng maraming banta. At sa ating sports news, kawalan ng schedule ng mga basketball superstars na sina Kevin Durant at Kyrie Irving ng Brooklyn Nets sa prestigyosong Christmas Day Games ng NBA. Umani po yan ng samut-saring reaksyon. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa bumuanay sa udto. Formal na karong nga nag-umpisa bumuanay sa udto sa aton siniya nga pagpalayag diriman sa Bombo Radyo Iloilo sa paghatag naton giya kagaina sa aton siniya nga mga kabombo nga mga mapalaron sini nga taga-daog sa Enhanced Suwarte sa Palengke Studio Draw sa week number 2. Pero sa aton siniya nga mga kabombo, subong sa aton sining pagpangalagad Agosto 15 kita sa aton sining mga kauturan. Lunes kita karon sining adlaw yari ang mga dalaguan kag mga talupang don karon nga mga balita tutukan ta diri sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto. Sa gihapon ini mo alaga nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sarangman nga malantaw live ang pagpalayag sa bombohanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Subong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe naman kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sa mga kabombo na ito, nagod gamangin una kag-updated sa mga balita, maglagon lang sa www.bomboradyo.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa aton sining mga kabombo, yari madalakuan kag mga nagapaw ng mga balita. Aton sining karon nga balik-balikan ang pagtulo sa luha bangod sa kalipay. Nga mabato na ang premyo nga kasyasiyahan kag balde-balde sini iya nga mga grocery goods. Sa aton sinima winners sa Enhanced Suwerte sa Palengke 2022 promos ang Bombo Radio kag Star FM week number 2. Inyo sini nga nakita kagay na inyo nasaksihan ang pagbaton sa mga matutuod sini iya nga winner. Nga waigin pamudyot lang sa kilid sandalan kagamalan nga pulo picturean ta ka pulo videoan ta ka. But sa lingon nag-exister gini ni mga tawo kag nagapasakop gini sa aton sini karon niya nga promo diri sa Bombo Radio. Nagalalawas karon ang kalipay sa aton sini iya nga mga kabombo mga winners sa online activation. Kag sumungman winners naton sa Studio Draw. Kagin na lawag sa Sabadong adlaw pagka-Lunes ara na yon ang premyo. Sa dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalagad, insidente sa pagpalutang sa banwa sa Leganes nga kung sa diin involved diri ang ex-official member ang SK Federation na president nila sa banwa sa San Miguel. Hambal sa aton sa mga kapulisan panayon pa ini karon nga at large. Ano ang lihok diri sa Department of the Interior Local Government Provincial Office? May kantanan sa pagkaulamid sa ex-officio SB member nga si Michael Tadifa. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, Dongbo out, Francisco in.
Formal na nga magatalos karon bilang Regional Director sa Police Regional Office 6 si Police Brigadier General Francisco talos kay Police Brigadier General Flynn Dongbo. Ang turnover of command hiwaton las 4 karon iya sa hapon. Sa aton sining mga kuturan, ano nga mga preparasyon ding ginahanda karon iya sang Police Regional Office 6 sa pag-welcome sang panibag-o sini iya nga leader. Sang aton sining mga kapulisan diri sa Western Visayas. Sa iban pa nga mga balita, magabyan patay matapos matumba sa motor. Disgrasya ni sila, waib gasuksok sang helmet, rason nga nakaangkon sang patal nga pilas sa ila sini mga ulo. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri man sa aton sini nga pagapangalagad sa Bumbuaray sa Udto. Mga vendor sa Mandurriao Public Market amat-amat na nga ginsaylo sa temporaryo nila nga pwesto. Inisa na talana nga pagkaayo sa nga merkado. Hibaloon taman to krong unon tong natabo kay ang informasyon naton sa mga kabumbuta. Isugit ko nila sa inyo Dira to sa may distrito iya sa nga Mandurriao. Sa aton sin mga kabumbo may isa dira ka vendor pinangayuan na 10,000 sang isa ka opisyal sa City Hall. Para sa anong na 10,000? Historyanta ni bala sa aton sinipray nga pagpangalagad. Dugang pa nga mga balita, isa patay sa shooting incident na tabo sa Banwa sang Dumangas. Ano ang latest rin sa aton sinikaron nga mga kabombo istoryanta man diri sa Bombohanay sa Udto. Sa iban pang matalupang doon nga mga balita, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. hindi pabor sa pagpuspon sa pagbukas ng klase sa Agosto 22 kung magsaka ang kaso sa COVID sa probinsya sa Iloilo. Muli madalagkuhan naton ng mga balita kaga impormasyon diri man sa pagpangalagad sa Bumbuhanay sa Udto. Oras na 37 minutos na nakaligad sa takna sininga las 12. Sa aton sininga mga kabombo, ginapanginbulahan nato ng mga winners sa Enhanced Suwerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na may kasyasiyan pa! Isa sa mga winner kagayna nangin emosyonal bangod iya sang kalipay sa pagbaton sinisang cash prize plus 1,000 pesos nga worth sang grocery goods. Isa ini sa mga winner naton sa online activation. Sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo. Nagpropisgo gin samtang nga gina-interview ni Bumbo Duni kagayna sa ginpatigayon sini nga awarding ceremony. Ari bala ang kabahin sang awarding ceremony sa kay Will Hilmina Kapanas. Ang residente sang Kabugaw Nortes Banwa sang studio draw dahil lang yan ulo pasensya do pati ako do na excite man ako iya Bumbo Duni. Si Veronica Kapadagali sang Aldeguer Street nakabaton sang 3,000 ka pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Amo ning aton iyang first prize winner sa aton sini nga online activation nagpropisgo gid kagaynaw sa iya sini iya nga pagbaton man sang premyo sa iya sini nga pagdaog sa online activation. Ari balaw batian tabla sa aton sini nga mga kabumbo i-check naton ang pagbaton kagayna sa cash prize ni Veronica Kapada. Nabalor sang gift pack. Ma'am Junicia, Aling Junicia, good morning. Good morning, Sir Jundon. Congratulations gid sa pagdaog mo sa aton sa promo. Thank you, man. Thank you gid sa tanan. Anong imo sini nga mahambal kay na lawagan imo sini nga pangalan kag winner ka first prize pa sa aton sini nga online activation. Una-una pasalamat ko kay Junicia Boteros sa Barangay San Antonio Oton, sa kadamuon sa winner tang nagabaton sus Maria Kagusip po do pati ako iya do nagalalapaw ng kalipay ko para sa ila. Nga ini sila mga tagdaog. Liwat do na store na panagian ni Junicia
buteros kanangin emosyonal kagaina. Ari na, Bombo Chris. Salamat ko kay Lord sa taga-anak ko sang tion. Ay kadwa sa inyo. Sponsor sang Bombo Radio. Oo, emotional gid. Nagapasalamat gid ako sa tanan. Oo, daw ginbatsag mo gid mamang imo sini nga pagdaog. Ano na, tears of joy? Amo na sir. Okay. Sige, atag dara ang cash prize ni Mama Jonicia. 3,000 pesos ini nga cash prize. Isipon mo gid insakto mama kay para insaktong imo sini nga baton. Isipay kita pila ini? 1,000 pesos. Ari pa? 2,000 pesos. Ari pa gid? 3,000 pesos. 3,000 pesos plus mayara ka pasang isa ka balde nga orokan nga may unod man sini nga mga goods sa gift pack. Balor 1,000 ka pesos man inatanan. Anong imo sini mga plano sa imo sini nga nadagaan nga premium, especially sa imo sini nga cash prize? Salamat gid sa tanan. Bali ano ko niya ano ko sa school supply sa mga bata ko sir kag uniform. Thank you. Aba, ti manog bukas klase na gali sa Lunes. Timing gid. Pila ka bilog estudyante mo, ma'am? 2 sir. 2, anong grade nila? Grade 4 kag grade 9 sir sa UP isa. Oh. Ti kuana? Ready na sila sa face-to-face classes? Ready na sir, ready na gid. Oh, why ka man nakulbaan kay mga face-to-face classes na? Wala man na basta excited lang sila kag ano lang suporta lang sang parents sir. Okay. Tiyamakon mo sige tanglo-tanglo kag sabat-sabat ya kay Bombo Dunay na uyatan niya ang 3,000 pesos nga cash kag isa ka balde nga urukan nga may unod nga 1,000 pesos nga gift pack. Sige ang pamahin niya sa nga luha niya. Tears of joy. Sa aton siniya nga mga kabumbo ti para kuno sa duaya ni kay estudyante bakal sa nga school uniform kag school supplies. Pinako gid nga bulig. Para sa aton siniya nga mga kabumbo sila sini nga pang adlaw-adlaw kag tiga naman niya para iya sa pagbukas ang klase. Sa aton sini nga mga kabumbo, ikaw dira nga nagapamati subong, ikaw dira nga may tiyangge. Amat-amati na nga daan. Amat-amati na sa pagdisenyo sang imo siniya mga banaligya dira, no? Nga sponsor product, proof of purchase sa nga enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM, no? Pakatayi na dira sa nga damo-damo siniya nga Silver Swan Sukang Puti, San Miguel Pilsen, Life Boy. Pwede mo man dira mabutang ang imo siniya nga urukan nga nabakal. Ibutang mo pagidira ang Sid Panyawan. Ang tawag sini ang mga resibo sa Art Florete Pawn Shop and Jewelry. Sa aton sini karon niya mga kabumbo, ibutang mo dira, punon mo sa disenyo panami-nami ni kay ang Bombo News Team. Sa aton sini mga kabumbo, nagabaton umpisa subong. Sang inyo sini iyang mga pictures ipadala dire sa Facebook page or Facebook page sa Bombo Radio. Bombo Radio Iloilo, pangitaon nyo na nga may badge bala, inang may check. Dira nyo i-send. Butangan mo sa pangalan, dapat mag-send ka na, picture mo, aramanda. Butangan mo sa pangalan, address, ano pangalan sa imo sining sari-sari store or mini grocery. Kag butangan mo man sa contact number. Kay base sa sunod, ikaw nang madaog. Sa aton sining pagpangalagan pagbaliktad ugang pagin sining mga winners. Ginapangimbulahan naton ang nagdaog sang 5,000 pesos sa cash si Wilhelmina Capanas, taga Barangay Cabugao Norte. 5,000 plus sa 1,000 pesos worth sa gift pack. Rosalie Villarreal, second prize winner, 4,000 kag 1,000 pesos sa worth sa gift pack. Kag Veronica Capada, 3,000 plus 1,000 pesos gift pack sa aton siniya nga studio draw. Congratulations sa inyo. Padayon lang sa pagulog sa inyo sinima entry sa subong week number 3 na kita. Ang iban nga mga balita kag impormasyon panumbalikan ta sa aton sini nga pagpangalagad masunod sa bumbuanay sa udto.
Anong payag, anong lihok sang DILG ini kasunod sang pagkaulamid sang isa ka barangay ex-officio or Sangguniang Bayan ex-officio member nakaluthango kay nagbaysay sa chat tuhoy sa paligad ra sa banwa sang San Miguel, Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdumangon. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kung GMRC kaga kinahanglan bala ini matun-an sang imong nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa agud nakahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edada? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadluan o kun pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Pigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agud. Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang ati tribe competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig.
Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga bakulodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas ng pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa takna sinikaron nga las 12, balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. I-check naton ang linya sa aton sini nga Provincial Director sa Department of the Interior and Local Government. May kantanan sa sining insidente nga natabo dira sa may banwasan nga San Miguel nga kung saan na ulamid diri sa isa iya kapag panglutang or shooting incident. Now, ang SB member, ex-officio SB member, SK Federation President ni si SB member Mikael Tadifa. Bangod yun lamang sa maisay iya sa chat. No? May kantanan sa paligan ni Radra sa may banwasan nga San Miguel. Sa linya naton karon si Provincial Director DILG Chodora Sumagaysay. Ma'am Chod, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Aray Soto, mayong hapon. Bombo Cham, mayong hapon, kag mayong hapon man sa aton tagpalamaki sang sini nga programa. Alright, Ma'am Chod, nakalapot na bala sa inyo sining Tulupango dira sa Provincial DILG naton ining insidente nga ginakolamiran karon ni ex-K Federation President, ex-officio member Mikael Tadifa. Ma'am Chod? Yes, nabato na naton ang report nga ginsubmit inhatag sa aton sang aton nga Municipal Local Government Operations Officer on the basis man sang police blatter sang PNP sang San Miguel. So, ano karon ang lihok sang Provincial DILG? Magapatigayon man kumubala sang nagakigo man sini nga investigation or may intervention ka mga patigayonon na Ma'am Chod? As of now, ang kinubra naton is we forwarded sa inang special report sa aton nga regional office and the central office for their information and guidance. And we are still awaiting for a more mga input sa aton sini nga report. Kaya ang aton man lang diri gusto nga i-establish is whether ang offense nga nakumit ni SK Federation President is related sa function niya as SK official. But if not, ang DILG has no jurisdiction over the case, considering, of course, we exercise general supervision over the authority, over the local government units. Pero subong, ang incidente nga ina is more of the jurisdiction of the law enforcement, meaning the PNP and the court, no? So, considering that this is a criminal offense. So, ang aton dira nga role, ang aton katungdanan, ang aton responsibility nagasulod na if there is already a final judgment, no, and that ang ina siya is from the proper court. Okay.
So, karon kay ining involved ang SK Federation President sa Banwaya sang San Miguel, ex-officio member. Karon kay ini siya, Ma'am Sugaysay, is still at large. Ano karon ang matabo sini? Butsalingon, kung may kaso sa ginapangatubang, definitely ini siya makatambong dira sa mga session of which nga tiko sa diin obligado ini siya, Ma'am Judy. Yes, so if that is the case, again, we are still awaiting for more reports. Pero if hindi or whatever will be the result, of course, there will be temporary vacancy. No, kaya hindi pa man siya convicted by final judgment. There will be temporary vacancy, and in the case of temporary vacancy, the next highest ranking official ang mabulos. So in that case, that will be the SK Federation Vice President, no? So temporarily, ang mag-aakto is the SK Federation Vice President, no? Okay. So, kung ang temporary lang iya nga mga okupar sa iya sini iya nga katungdanan, Ma'am Chod, tawag siya gani, ini siya bala ang sarang man nga makaakto sa kung ano ang rolyo dira sa SK Federation President? If you are the acting, may mga limitations na siya as provided sa ilang SK Constitution and bylaws, no? One is that, of course, hindi siya, ang iya nga katungdanan is not pareho with sa duly elected ng SK Federation President. So like, in terms of benefits and salaries, of course, presently, hindi niya pa na makuha ang iya sang duly elected kid ng Federation President, no? And ang iya sinang attendance sa session is may mga ara man nga limitations, no? Subject man sa SK Constitution and bylaws, subject man sa internal rules of procedure of the sangguniang pambayan, no? Sangguniang subject sa IRP sang legislative body sa municipality of San Miguel. May limitasyon bala ang kalawigon sa pagpungko as temporary abi nga mangin magatalos sa sining vacancy or temporary vacancy karon na Ma'am Judy? As of now, nakita nato wala siya sang limitations, no? Until such time na mangin permanent vacancy na siya, no? So, based sa ilang constitution and bylaws, kaya ang nag-govern sini is their constitution and bylaws. So, wala siya temporary, wala siya sang limitations, wala siya sang duration, no? Ang temporary vacancy, no? But of course, we are hoping ma-resolve ini siya the soonest possible time so that wala sang ginatawag nga vacuum on the side man sang ato sangguniang kabataan sa municipality of San Miguel. All right. Granting for the sake of discussion, Ma'am Jod, kay for example, abi kung mag-surrender siya or madakpan siya, pananglitan abi no way taman ginapangunahan kung ma-convict ini siya abi, ano ang proseso? Automatic bala nga ang Vice President, SK Vice President, mag-a-assume sa iya siniyang posisyon gilayon or may mga proseso pa? Kung tanawon naton, by virtue of the rules of succession as enunciated in the Constitution and bylaws, automatic na siya. But I think, kay Balano, if we go back to sa Republic Act pala bungkod siya, mga nag-govern sa youth participation din nila, I think if I'm not mistaken, that is Republic Act 10742. May ara na nga portion na dapat may conviction by final judgment, no, involving moral turpitude. And ang ginapangatupang subong nga kaso sang SK Federation President is more or less that involves moral turpitude, no, because that is frustrated homicide, no. Kung madumduman naton, we have a Supreme Court rulings and decisions so na
I think it's Soriano versus Dizon, na kung sa diin, nagambal dira nga ang frustrated homicide. Ano siya, that is a crime nga pwede siya ma-fall under moral turpitude. Okay? So, and sa Section 60 sa Local Government Code, ang isa ka elective local official, pwede mo siya ma-remove on the ground ng moral turpitude, but by order of the proper court. No? So, dapat there should be an order of the proper court for the removal and di na natin ma-establish ang ginatawag na permanent vacancy. Hello? Yes, Ma'am Chod, so amuning palabuton gani kung ano man aming intern out sini sang nakaulamiran karon nga kaso ni SK Federation na President Michael Tadifa? Yes. So amo na siya ang proseso. So that is why as what I had said, we are still waiting for further development, no? Kay may mga proseso ina siya bumbot siya, no? So hindi siya automatic na ma-establish nato na may permanent vacancy, no? So sa pawala siya ang temporaryo ang mag-aubra sa iya ulubrahon, but of course with limitations ang SK Federation Vice President. Alright. Ma'am Judy, iluyag ko lang i-insert kay as per pagpanghusisa sa Bombo News team, madamo sang natukiban kami nga may mga previous cases ini siya, just like he was arrested sa illegal gambling, kag may insidente man nga frustrated murder nga ginakaulamiran ini siya before sining ginapangatubang niya man sumong or ang pinaka recent niya nga nahimo nga krimen. As of now, ang natatod lang nato na report is the very recent na involvement niya. Others we have not received, no. Pero amo na siya bobot siya, ang kinahanglan abi is the final judgment, no. So there should be due process, no, for the removal of an elected official. So meaning kinahanglan naton ang order of the proper court, no. So that's the process na kinahanglan naton. Okay. Sige. Ma'am Chudora Sumagaysay, thank you so much for your time kag sa paghatag man sang kasanagan na diri karon sa sining nasambit iyang issue. Once again, thank you so much. Good afternoon, ma'am. Gumutyam, good afternoon and good afternoon man sa aton mga listeners. Si Provincial DILG Director Chudora Sumagaysay. Ti sa aton sini karon niya nga mga kabombo, no? Nagahulat pa ang Department of the Interior and Local Government sa dugang nga mga inputs tuhoy iya sa sining pinakaulihing ang ginakaulamiran karon nga krimen ni SK Federation na President Michael Tadifa sa aton sining mga kabombo. And since nga ang ginakaulamiran sininiya nga krimen or issue ang may kantanan iya sa pagluthang sang isa ka persona, so ang may jurisdiction sinadiri kuno amo iyang aton sining law enforcement agency, amo ang Philippine National Police. Ini siya karon ang at large sa aton sining mga kabombo. Isamtang ini siya ang at large may ara sang temporary vacancy. Kag ang magatalo sa iya temporaryo amo ang SK Federation Vice President, ang second highest sandigman sa rules of succession no? Sa aton siniyang mga kabombo kag sa guidelines sang Sangguniang Kabataan Federation. Tingin pamangkot naton kung may kalawigon bala ining paghambal naton abing mangin OIC kay may limitasyon ang pag-akto sa SK Federation Vice President mo. Ang bali Ma'am Chudora Sumagaysay sinya why na sang limitasyon until such time nga ma-resolve na ining nasambitan karon iya nga kaso. Kay ti kun at large ikaw naulamin ikaw sa krimen, ikaw ginatudlo nga suspitsado kag
hindi ikaw iya mag-atubang sa ginhimo nimo nga krimen, siyempre malagyo ka, manago ka. Oh. Fugitive karon ang imo sini iya nga estado. Saton sini iya nga mga kabumbo. Oh. Ang San Miguel PNP saton sini nga mga kabumbo ang luyag pa mag-gather sa dugang nga informasyon. Kag hindi pa sila kuno makapagigangot sa biktima kay hindi man kuno kadali-dali makapenetrate itong kapulisan bangod sa COVID. Sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, tigi na lauman naton nga may mga medyos posible sa kay tikon hindi man iya makapagigangot personal ang San Miguel PNP may ginatawag na kita subong messenger nga pwede mo matawgan ang tawo bisan layo anay kamo, ari ka sa Pilipinas. Ang ginatawgan nimo iya basta may application lang siya nga messenger sa Facebook na bla. Basta may application lang siya nga messenger, pwede ka mo da ka video call nga duwa. Bisan ato pa siya sa ato pa siya sa din manabi nga lugar na Bombo Chris, no? Bisan mo tanta, bisan ara pa siya sa Estados Unidos. Tigali kiti ni man layo, ara man lang siya sa ospital mo. Kung why sa messenger, nga kung sa din, tido kabahol naman, kido halos tanan, may messenger man de, pwede man siya ka Viber. Kung why pagid Viber, pwede man siya ka Zoom. Kung wala pagid Zoom, may Google Meet man, may WhatsApp. Ano pagid ang iban? Telegram. Kadamo lang sa mga pamaagi nga kayuhan nga ginadulot sa nga teknolohiya para nga maka-reach out ang aton siniya nga San Miguel PNP, ang investigador nabi, agod nga mahusisa, ining nasambit karon niya nga biktima. Pero tiko nagapaayo-ayo pa sa pilas, siguro may gin man may kinanglan gin man sang tsimpo. Sa aton siniya nga mga kabumbo. Pero kon lunsay lang karon iya balibad kag daw kasubong iya nga daway man lang sang gana ang aton sinma kapulisan nga kung sani nagapati ako do hindi man amo sina ang dalagan sang istorya pakabay pa ngitaan sang pamagi amo na lang balila kung gusto maraming paraan, kung hindi gusto maraming dahilan. Ingitain nyo da sa medyos posible para nga patigayon kamo, makakuha kamo sang dugang siniiyan nga mga impormasyon direktamente sa biktima kag posible nga mangin balasihan nga magpasaka sa kaso kag madakop ining si SK Federation na President Michael Tadifa sa aton sini nga mga kabumbo. Gamay-gamay gilamang kung tani kung amo sining sitwasyon kay ang impormasyon naton abi sini nga nabaton dire parte kuno ni sa paliga mo nga do baisay sila bala sa social media tapos hinangkatanay tikay siguro sa sobra man iya kauhaw bala sang mga pumuluyo nga maka paliga-liga imbes kung tani nga ang liga tinutuyo iya siniti sportsmanship, discipline, camaraderie. Ginalaktan na iya sang emosyon, ginapadala-dala na buot. Kaya pa kung kaisa in good faith man kung tani ang aton sinima opisyales sa pagpatigayon sang mga liga sa ila sininga barangay, sa ila sininga banwa, ugaling kiti sa kainiton sang hampang, ginapadala-dala buot sang iban, hilabi pa sa mga tsiring, nga nagadala na sang kaldero, may masaot-saot, may matambling-tambling, sinuya ay, tidira ng halinan sang inaway, sa aton sininga mga kabumbo, tikon magsugat anay karon, andua ka mga persona nga nagapatayong-tayog manihi kagado way man iya kasalapo sang tinaga nga pagpaumod kag pagpaiway amo ning inding sininiyaw sa aton sini nga mga kabumbo
Tikon ang ginhalinan man lang sinuya ay parti sa liga, ti anong gusto ninyo? Ipanawagan ta na lang sa mga matag-as ng opisyal? Kay ang liga ginahalinan sang kinagamo, ang mga paliga ginahalinan sang kinagamo, kaya malunta na lang hindi na lang magpaligay. Pwede man ha? Hamalunta na lang ang taton ta lang paliga-liga. Sa basketball, sa kung ano man nga sahi nga ball game. Kay ginahalinan lamang ini sang ilinaway. Imbis kung tani, ang kabaliskad sini, amo iyang tinutuyo. Oh? At kung saniin kung nagahampang ka basketball, kung nagahampang ka volleyball, madamo kag magkalain-lain sini iya nga mga tawo dira ang imo sini nga makilala, maka-build up ikaw dira sa nga relasyon sa ila, pinaagi iya sa pangamigo, pangamiga, tanan-tanan na lang. Tigaling karon ng resulta sini, nagasinuyaay, tiniruhayo. Oh, no wonder nga kung iya gid man to ni Vice President Sara Duterte, reaksyon nga hindi sa iya pabor nga mag-conduct sa mga liga-liga. No? Ti kung iya gid man to be personal iyang opinion, tinakita naton sa kung ano man iya ang nakita ni Vice President Sara Duterte that time eh. Kay ti kalabanan siniya may mga pila ka mga paliga kita nga sa lapuan nga nagatinapungulay iya mga players. Ang mga fans ang nagatsiring, nagalabot sa punto nga nagasinuyay, nagadinumugay ang mga babaye. Nagaintra na ang pamilya, pati barangay opisyal. Nagapangutos. Di karon kung mag-amo man lang siniya ang kalabanan nga resulta or cause sang kinagamo, ti amo nay mas mayo pangaway na lang guro paliga-liga. Sa aton sini nga mga kabumbo. Panglimpyo na lang kamo da kanal, panilhig na lang kamo. Panghawa na lang kamo sa inyo sini iyang ugsaran dira, makalikaw patas dingge. Ang oras 13 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga panubalik ka Banwa Tingwana to malabot ang spokesperson sa Police Regional Office 6 may kantanan sa panigayunon sini karon sapon nga turnover ceremony sa pagbulos na sang panibag-o nga Regional Director sa Police Regional Office 6. Police Brigadier General Dongbo out, Police Brigadier General Francisco in. Balikan aton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Nagapangita kabalas sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change.
Ang nagapanguna nga kabangdanan sa climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo kasang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sa skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ng isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sa skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sa skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sa skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Yari na karon sa aton sining linya si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Live sa aton siniyang pagpangalagad makita sa Facebook Live sa Bombo Radyo Iloilo, subong man sa YouTube channel. Kag syempre mabatian live sa aton sining mga radio dial 837 kHz. Welcome kag maayong hapon Lieutenant Colonel Solis sir. Upod mo si Bombo Cham. Bombo Cham, mayong to sa imo kag mayong to sa tagpalamati kag tumalanaw sa imo programa. Alright, as per information nga mon sininga namaton na karon na sa hapon ang turnover of command dira iya sa Police Regional Office 6. Ano mga preparasyon na dira, Lieutenant Colonel Solis sir? So far, Bombo Cham, no? Subong adlaw ang schedule sa turnover sa tunga ni outgoing Regional Director ng Pro 6, Police Brigadier General Clint E. Dombo, kag sang aton nga incoming Police Brigadier General Leo M. Francisco. And ang aton nga gina-expected nga mag-precise ang sini nga turnover si Police Lieutenant General Rodel Osermonia, ang aton nga commander ng Area Police Command Visayas sa subong hapon na Bombo Cham diri sa Camp Delgado, Iloilo City. Mga anong oras na Lieutenant Colonel Solis sir? Ang aton nga schedule Bombo Cham, no, alas 4 sang hapon na subong adlaw. Alas 4 sa hapon. Sanay sino pa bala mga gina-expectar naton nga mga bisita kag magatambong sa turnover of command, Lieutenant Colonel Solis? So far sa senior officer, no, magatambong ang aton nga presiding officer, Police Lieutenant General Rodel Osermonia, and of course ang mga immediate family, no, sang aton outgoing and incoming regional director. And may mga invited man kita, no, ng mga regional directors sa mga different government agencies. So amoy na ang aton nga mga bisita, no. And of course ang mga officers man sa Police Regional Office 6, no, ang aton nga mga regional staff, ang aton nga mga chief ng mga national support units naton
ara man subong hapon na Bombocham. Alright. Lieutenant Colonel Solis, sir, sa mga kamumo naton nga nagapamati sa karon, may ara bala sila sang mamal naton na jutay nga mga informasyon tuhoy sa bag-o naton iyang magapungko dira as Regional Director. Ang natumod naton si Police Brigadier General Leo M. Francisco. Bombocham, no, ang aton nga bagong Regional Director is native from Marinduque and nag-graduate ini siya sa Philippine Military Academy 1992 and well-versed man ni siya kag madamo man nga mga units sa PNP ang iyang na-assignan. And ang pinaka-latest niya ini is siya ang District Director ng Manila Police District dito sa National Capital Region before siya mangin RD diri sa Police Regional Offices. Amo ning ginatawag nila sa MPD dito sa amo ning ginatawag nila nga Manila's finest. Correct, Bombocham, no? Amo ina, no? Ang Manila Police District amo ning natawag naton nga Manila's finest, no? And well experience gid no ang aton nga incoming regional director kay damo man siya no sa mga units sa PNP nga na-assignan. All right. How about si General Dongbo? Di nang masunod yung assignment, Lieutenant Colonel Solis, sir? Bombocham, ang assignment ni outgoing regional director Police Brigadier General Tini Dongbo dito ini siya i-assign sa National Headquarters, specifically sa Directorate for Logistics. Ito ang mangin next nga assignment niya, Bombocham. Aha. Anong ginalauman naton sir sa panibag-o ni karon iyang leadership sa bahin na karon sa Police Regional Office 6 sa pagsulod ni Police Brigadier General Leo M. Francisco? So far, Bombocham, no? Siyempre, ara naman na nakalatag ang aton nga mga programa sa PNP, no? And depende lang ina karon no kung anong mangin mensahe sa aton nga pag-o nga regional director kung may ara pa siya nga mga additional nga inisyatibo para mapa-improve bagid nato no ang peace and order situation diri sa Western Visayas kag makabulig pagid kita no sa aton mga kauturan nga nagakinahanglan diri sa aton nga rehiyon. All right. Sige, with this information kag sa time as always, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sir, thank you so much. Ara kami dira karon yung magatambong man sa turnover of commanda. Masaksi man kita sa pagsulod sa panibag-o naton nga opisyal dira sa PRO 6. Maraming salamat, Bombocham, and mayong hapon man sa tagpalamati kag tumalanaw sa imong programa. Deriwavit si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. May kantanan sa sining turnover of command karon las 4 dira sa may Police Regional Office 6. Hiwaton ang pagsulod na karon sang panibag-o sini iyang Regional Director si Police Brigadier General Leo M. Francisco. Ang iya sining previous assignment before nga magpungko as the RD dito ni siya sa Manila Police Districto, dito ni siya Director sa aton sining mga kabumbo. Siya man ni ang isa sa mga mando sa pagpanghusisa sa mga subordinate siya nga kung sino man itong nag-engage sa ilegalidad, partikularmente pag-boom ginibalasan niya online sabong. Nakahimo man ini siya sang history bilang sa history sang Philippine National Police bilang makadua kabes nga makabaton sang Philippine Military Academy Cavalier Award for Operations. Sa aton sini makabumbo ang hayo ni Brigadier General Leo Francisco kunang isa tiya ka general nga kilala nga Leo man lawin iya hayo. Si Brigadier General Leo Francisco iya pako naman. Pako naman iya sining hayo sa aton sining mga kabumbo. Nakabaton sang ikaduwa nga prestigious Philippine Military Academy Cavalier Award for Police Operation sa aton sini mga kabombo, miyembro ini siya sa PMA Tanglaw Diwa Class of 1992.
ang Cavalier Award niya nga baton sa 2010. Ang una nga Cavalier Award niya for police operations. Ang ikaduha, ginabato niya sa itong Pebrero, 19, sa aton sini nga mga tagpalamati, sandigman sa pag-deliberate sang Philippine Military Academy jury during sa iya sini nga 5-year accomplishments sa field operations. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti siya pa lang niyang may ara sa nga duwa ka Cavalier Award nga nabaton. Ang 52 anyos nga si Brigadier General Francisco, siya niyang nangin in charge sang pagpabilin sang law and order dito sa may Metro Manila umpisa Disyembre 1, 2020. Nangin miyembro sang command group sang PNP Criminal Investigation and Detection Group. Tikon tawag sige ni member ikaw sang command group sang PNP Criminal Investigation and Detection Group. Butsilingon nga halin sa pinakapunta iya sang buhok, pinakapunta sang kuko, kilala mo na ang mga kriminal. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Sadtong siyang nagapamuno sa Manila, nakalabot or naka-record sang all-time low sa crime situation sang 2021 sang ginlunsyar sang MPD under his command ang massive campaign against illegal drugs kag iban pa nga mga sahi isang kriminalidad kag korupsyon bisan pa yang new normal kay COVID-19 pandemic tumo. Tiyang iba nagahambal nga ti naturalmente nga manubo lang gid man ang crime rate kay ti tawo lockdown mo. Pero ti lain pagidiya ang estratehiya man ni Brigadier General Paco Francisco. Nagserbe bilang National Head Secretariat of Joint Task Force COVID Shield halin sang Marso tubtob Setyembre tuig 2020. Amo gining height sang pandemic, no? Kag ang Metro Manila santo amo ang center of all various or virus transactions. Siya man ang naglunsyar sa barangay Nihan sa aton sini mga kabombo in coordination with city government, different non-governmental organizations, kag iban pang mga government agencies kag stakeholders. Sa aton sini mga tagpalamati, may programa man ini siya nga PNP Food Bank nga ang tinutuyo sila mapaganhagan ang palasanon sa mga pamilya sa barangay nga apektado sa pandemya pinagi sa paghatag sa nagakiigo siniya nga serbisyo sa gobyerno kag community support. Gindayaw man ini siya sa zero incidents during celebration sang Feast of Black Nazarene. Santo Niño de Tondo, Santo Niño de Pandacan, San Pablo, Don Bosco, santong tuig 2021. Ang MPD under his watch among nangin key unit sa National Capital Region Office or NCRPO agod nga mag-away sa illegal nga droga kag kriminalidad. Sang nakaligad nga tuig sadtong Hunyo 21 ang MPD kag kaupod sa Philippine Drug Enforcement Agency operatives nasakote nilang 38 ka kilogramo sang shabu nga nagabalor 258 milyones pesos sa sulod sang kondominium dito sa Malate, Manila. Ang kanta bala sa idol nyo, ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Dito na sila nakakuha sang 258 million pesos nga balor sang illegal drugs. Ngatiya mo niyang ginapatihan, ginadistribuer sa nagkalain-lain nga bahay sa Metro Manila sang isa iya ka Chinese-led drug trafficking syndicate sa aton sini mga kabumbo. Tiyang main source na tumod ni nga si Si Sunchen
Ginaristo man ini siya sa aton sini nga mga tagpalamati. Nangin importante man ang nangin rolyo sang MPD sa kadalagan batok iya sa illegal drugs kag criminality last year. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti pilagi lamang ini sa mga tawag singani, pilagi lamang ini sa mga accomplishments sang incoming regional director sang Police Regional Office 6. Ti kabay pa nga ang iya sini iyang tawagan ini, ang iya sining style of leadership kag subong man ang ginimplementar niya sa kundiin man siya nagalin sa Metro Manila abi, maimplementar niya man diri sa sudad sa Iloilo nga magdubo man ang aton sini nga krimenyo sa probinsya sa Iloilo, maganagan man tong kinawatay ito. Kag labi kag labaw tanan ang paglaptagi niya sa illegal nga drugay sa aton sini mga bumbo, sa aton sini mga kabumbo. Preparado kami diriya. Police Brigadier General Leo Paco Francisco, sir, nga magresponde sa mga plus report kung ano gimana. Basta ma-responde lang kami sa plus report. Away man ko yung nagambal nga kung may gin-aristo or may nasapwa naman. Ma-responde lang kami. Oras 36 minutos na kaligad sa takna sininga. Launa. May mag-abyan na disgrasya sa motor. Ginbawian gin sang kabuhi. Sandig sa investigasyon sa pulisan, ti uway nagasuksok sang helmet. Lakip na diri mga kabumbo ang mga vendor sa may Mandurriao Public Market, amat-amat na ginasaylo sa ila sini nga temporary nga mga balaligyaan samtang ipatigayo na ang pagkayo sa nasambitan sini merkado publiko. O galing kiti dumduman nyo to sang nagligad bla, itong ambal ko bla sinyo nga may gimpalabot diri nga reklamo sa ton nga may isa ka opisyal dira city government, may isa ka vendor nagreklamo diri nga pinangayuan sa nga napulo kalibo ka pesos. Tiyanong sistema ni sa napulo kalibo pesos ni. Standby balik-balikan naton ini sa aton para niya nga pagpangalagad kaupod sa kay Bombo Jomar Villa kag ang gobernador hindi nagapabor nga i-suspend ang face-to-face classes or pagbalik sa klase sa probinsya kung magtaas ang kaso sang COVID sa bahin naman iya sa probinsya sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang bilaka-importante nga mga panumdum. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea.
Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko,
mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka naghahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man. Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalighan sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa utos sa Diwa FM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. May kantanan sa sining disgrasya din sa may distrito sa Arevalo. Kag sa Mandurriao to, matamat ang ginasailo to mga vendors to. Sa ila sini mga temporary nga mga lugar, temporary kiosks, kung saan mahimo sila nga makapadayon sa ila sini nga pagbaligya samtang ginakayo ang Mandurriao Public Market. Momo Jomar, sa report please come in. Nagagawa dire karon sa investigasyon sang otoridad nga wala sa gasoksok nga helmet ang ining nga duwa dire karon ka mga biktima sa sining natabok nga vehicle accident dira sa Baydulunan sa distrito sang Arevalo kung sa dintilon sa ini silang din bawian sang kabuhi kina sang aga babusam nga tinakangkon diri sang patal nga pilas sa ila sini karon nga ulo. Matandaan ang mga biktima mo sa Raymart Dundoyano 25 anyos taga ako na residente sa distrito man sang Arevalo kag si Ryan Tolentino 22 anyos
taga Barangay Dulunan man sa nasambit nga distrito. Bumutsam sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Marlon Valencia, amo ni siya ang chief sa traffic investigation ni unit. Sa diri sa nabaton niya nga report nga do naglakat ining duwa kag nagpadulong sa isa ka convenience store dira sa may plaza sa Arevalo kag nagbakal sa burger kag ginapahayag na nag-inom pa sa makulubog nga ilimnon bubutsam. Patapos ang ining paglakat nila kung pagbakal nila nagpauli ini sila duwa kung sa din ang driver amo ning si Raymart Dundoyano kag ginalantaw nga posible nga madasig ang pagpadalagan sa sining motorsiklo rason nga na-outbalance kag ginapayag nga nagtabog paning duwa kung nag-separate pa ni sa motorsiklo kag ang masubo nga do naglampos paning lawas nila sa pader rason nga nakangkon sila sa patal nga pilas sa ilas di karon nya nga ulo. So hindi pa gid tumod sa TEU kung Traffic Investigation Unit kung bala may sa giidan o kung purely lang gid nga self-incident ka dahog ang motor o kung balang-balang posible nga na-outbalance. Ako pa na ang isa dira sa ginalantaw diri sa Jobs? Bubutsam. Self-inflicted incident? Yes, amo nang isa dira nga ginalantaw man sang otoridad pero initial information bubutsam nga why man sa may nabungguan mo nang nagagawa dira karon sa investigation dira sang traffic investigator sa natabo nga vehicular accident kay ang isa man dira sa ginalantaw ti ang kay na kaagad o mabasa-basa gid man ang duta so posible ako ng semento posible nga makabig man inadna karon nga isa man ka rason sa sining natabo nga vehicular accident bubutsam. Ang duha instance nagpamahaw ti ang kalabanan nga pilas nila ni sa ulo gid amo na ang isa dira sa ginalantaw sa otoridad nga why man sang helmet rason nga ti napuruhan gid ang ila sini nga ulo. Pabati tablanay ang pahayag ni Major Police Lieutenant Colonel Marlon Valencia sa may interview sa Bubo Radio. Okay. Ari na si Police Lieutenant Colonel Marlon Valencia sa Mandurriao PNP. Na-inform ang investigador na to na may DE sa Dulunan. So yung investigation niya nga nagbakal ina ko sila sang burger sa Bilya sa plaza area dabla. Tapos pagpabalik na nila mapapuli na moto nabunggo sila sa pader sila sa Dulunan. Sinong driver sir? A certain remark hindi ko ano ako ni Pastor sa data ko. Okay, so paano natabo man why man sila may ginbuguan nga motor or salakyan? Wala man bali ano lang self-inflicted to galing kay Goro gabi ang impact Goro kay kon lang tahon ta daw posible nagtabog sila daw layo sila sa motor mo. Kay kita namon tong lugar sir do man ganito may nakapark tong salakyan bali ang motor yan na outbalance tapos sila na separate kag bumunggo sa pader. Ay si ho. Dito mapilas nila sir? Daw wala ako ka-confirm pakiti pag-abot sa investigador tagin na ginasakay nila sa Acer sa ambulance and dala sa ospital. So ang data yan ay sa mga ngalan yan sa pamilya naman na nakuha. Ang papaluap pa nato ng kwan niya. Ang extension injury ato kung nga nga napatay niya. Duwa sila patay gid sir no? Duwa gid sir. Muna gani sa disuras na siling ko pa pa-check naton kung di na sila naghalin. Kaya ang initial na kuha bakal sila burger mo. Amo man na hambal nila to. Bakal bati may wala ko may nabungguan ganito sa lugar. Pero posible na ang anak kainom gid kung nang tawo na to kasi sa disuras ang gabi bugtaw ka pa. Okay. Unless kung sa trabaho siya nahalin, pwede na tulugan. Pero tanay kiti namangkot ko sa linya follow-up pa sir kay ginunay yan ay ang basic nga detail.
Ang subong ulan ulan sang chimpo sa do makano man makabig man ang isa man na kaya rason nga manadlog dalan. Pwede man. Pati galing i-establish ta na naka-slide gid siya kay daw wala ko ma-clear gid sa kay na pag Sorianay namon. Si Lieutenant Colonel Valencia santo sa abyan sang mga biktima kay nagkadto man sila to kagud magsindi sang kandila bumutsam. Bali ining si Don Doyano ang driver sang motor do baguhanon pala ni kuno siya nag-drive sang motor. Ag ang motor ya do bag-o pa ti amo na gani na mention nila Ang kanina. isa sinadri sa ila sige padala mo nga Laragway do nakapatig man ni Momo Jomar. Ang isada ang sa may may video da pumunta maging kita daang sa may area da mismo no. Ang nakakapatig na da karon na sa may natabo na to sa may San Enrique. Maria Mabucham. Sige nakibot man ko. Anyway, padayon Joms ano ba sa mga biyan ni sang duha ka biktima ni? Ati nakibot man sila gani nung ati amo nang natabo kay do hindi man sila gani makapati bobotsam nga do ti madasig magpadalagan sa motor kay bago pala ni siya naka-drive. Ang si Raymart Dondoyano nga mo ni karon ang driver sa sining motorsiklo bobotsam ti amo paning ti ko aman gani diri sa awtoridad nga mabalaan gid kun ano gid tong natabo kay kita pati sa area to nagkadto kita dito ang nakita talang to gidya bobotsam to ay man gani sa may nagkalaguba to nga mga gamit tos palibot o kun mawalantaw nato labi magkalawasak dito nga mga pader o kun ano da nga gasgas ang nakita talang to ya do gasgas lang gid sa may dalan. Ang gasgas siguro doon yung magsusobra lang sa 3 kadupa ang kalabaon sa may rightmost nga lane do apat na nakalin sa may dulunan dira na kita ang gasgas kag ang ginapatihan do nakabunggo to sa pader ang ulo nga do mo to dito nga area nga ginsindihan to sa kadila sang yasini nga abyan. Ang leksyon sinadri Bombo Jomar is that nya kon hindi normal ang imo siniyang hulag or impluwensyado kasang makulugbon sini nga ilimnon, siyempre nagalain ang imo sini nga hulag, nagalain ang imo sini nga kalkulasyon, hindi na magmaniho pa sa kung ano man yung salakyan. 4 man ang ruida o kung 2 ang ruida o kung 3 ang ruida kay dako posibilidad nga madisgrasya kati patal gini ang nadangtan sa nga 2 ka mag-abyan, Jomso? Yes. Amo nang na-mention diri sang PNP kag santo magani siya sining mga biyan bubutsam kay may video pato antes na tabo na videohan kuno to sa burgeran nga gakaon pa ni sila hamburger kag moto ginapahayag no nga santo sa biyan yan do nakainom pas lasang makulubog nga ilimnon sa 10 oras ang kagahon. Okay. Samtang sa pihak diri nga bahin ang sa bahin diri karon sa Mandurriao market Mabutsam ay pila dra ka mga vendors karon ang nagamatamat na saylo sa temporary nila nga pesto. Ang ibanti nagambal nga okay man kay ang natabuan to sa idalom sila sang kahoy abi Mabutsam dra sa may palibot sa plaza bla sa may tubang sa simbahan. So ibanda karon na tuon sa idalom sang dako nga kahoy so hindi man makahambal nga ti do mainit kay ang ila sini nga roofing ang GI sheet o konsin tapos wise ang insulator foam no insulator foam na ti makabulig-bulig ka tani sa pag control da sang init sa panahon porti lang daw pa nila kay first time nila subong nga ginasaylo dira ang na-mention nga kompleto man ang kuryente bastante man kag ang suga okay man kag ang ginareklamo lang diri nila kay ang flooring sa manubo. Ang matabo dira kon mag-ulan kay dira ginalantaw nga nagapugok da ang tubig so masudlan amo nang iban dira nga do ginabutangan nila sang depensa sa may ilagin sina nga prante agot kay hindi magsulod ang tubig ulan in case nga magsigisigi ti ang plano diri karon sa interview naton nga himuan niya pa ni flooring o kon patas-taason niya gamay agot nga hindi magsulod ang tubig Bobotsap. Si Jeffrey Molina Bla, ang vendor sa interview sa Momo Radio. Ginadlaw?
So bali anong imong pisto di sir? Pagkaon. Okay. Pagkaon namon di. Karinderya ikaw? Karinderya, oo. Oo. Ate, kamusta ding area mo? Okay man, nami. Taway. Kung tangge to sa una be? Taway di. Taway di. Kumpleto naman, may suga, kuryente. Ano? Kumpleto na may suga, may kuryente. Tanan kumpleto na tanan. Tubig. Ang tubig wala guro, magsidala lang guro tubig guro. Tubig lang. Oo, tubig lang gid. Pero ang CR nyo, do may isa lakmok CR? CR do subong wala ka balok may CR do pamatsog dra guro sa likod may CR guro sir. Oo. Mera. Isa lang guro ka CR. Ate, kamusta ang area, lugar, ano mga ligwaman? Ligwa taway kumpara dito sa Piak. Ano size? Wala ka balok no size ni sir guro. Lapad. Suna mo? Mas lapad sa Piak kumpara dito re. Lapad di. Pero So, taway. ang kataso niya do okay man? Ang kataso niya okay man nami taway. Ano si mo, hindi ka man mainitan, mga customer mo na Ay, hindi siguro sir kay ang mga tabon mga puno ka mga tanong mo. Hindi mo mainitan garo. Mga taas ka naman burbog naman. Oo. Ang palibot yan ano ni sir, ang Plywood ang palibot, double wall. Okay. Double wall ang plywood. So may jealousy man din nga do dingding mo ding bintana. Oo, may bita. Secure man akong gabi, akong mabayaan mo pag siradan. So ano lang, ang sa pwesto nyo sir, pila ang renta nyo na Mga 1K bala? 1K? 1K bulan. So kada bulan lang magbayad? Oo, taga bulan. Sa una mo to pila renta mo? Gaamo man? Oo, same man. May palabot sa suga mo, yung bayaran. Sa mo ni mga pila ka customer na makiter mo? Mo, depende man sa kung adlaw na customer, may man pigado, may man mayo. Mga customer ko. First time pa lang testing pa lang kung kung magbalik ka man customer sa alin dito sa una, ang customer mas mayo. So anong gina-expect mo din sir kay ginhalan ka mo? Mga kay customer ko gusto lang mabalik na sila kung ano. Ang tao na nila Joms? Jomar? Aha. Nautod? Dahil again, balik-balikan tang linya ni Bombo Jomar. Na-interview niya isa ka vendor dito na naka-plastar na. Kay subong imay ng plastar sa mga vendor dra sa Mandurriao mo. Sa aton sini nga mga kabombo. Balikan tabi. Joms, please come back. So mo to bobot sa amat-amat ni sila kay dira sa may palibot kag sa sulod amo na ang pamtangan sa temporaryo nila karon nga halinan. Ang ibanti nagamban medyo gamay-gamay gid man porte amo na ang ginhatag sa ila kay temporaryo malang nga gin-relocate dira sila sa city government. May ihutik ako karon sa imo parte sa mga vendors sila ba Joms kay may reklamo diri nga ginpalabot sa ako. Pero anyway, ihutik ko lang karon sa imo. Ikaw lang to bala boss birada. Bobot sa by the way dalon lang ni. Ang natabo diri man subo-subo man yung tabo sa tapo diri karon sa Philippine Army dira sa may Banwa sa San Enrique Iloilo kay isang August 12 ulihin nga nakatawag sa sining asawa nga pauli na initani sila sining nga puluyan pero nag-stop ini sa may Mabusaw Kapis kay tama kamunog ang ulan kay ang ubra sining katapon din siyang Philippine Army nga si Sergeant Ronald Bahade, 34 anyos, taga Rumagayray, San Enrique, Iloilo. Katapon ni siya sa Philippine Army, kaya at the same time trainor ni siya sa Scout Ranger. Bobotsam. So ang assign ni siya sa 94th IB sa may Negros Occidental pero ang ginatudloan niya sa may Hamindan Kapis. So ang na-mention din sa pagpanaysay sa iya sining kung sa panaysayon sa iya sining asawa Bobotsam nga pauli na ini siya sang August 12 pero nakibot ni ang asawa kay do nagabihan asawa makapauli tubtob nga nakitaan ang iya sining motorsiklo adra sa may Mapili sa may Banwa karon niya sa San Enrique barangay Mapili Bobotsam. So amo to nga to gipagpangita pa nila tubtob nga subong adlaw subong aga na report diri nga ni nasapwan na iniya sini nga bangkay adra sa may barangay Kubay sa may nasambit karon niya man nga Banwa tigin pakingutan naton diri sa San Enrique Municipal Police Station sa pag
Major Gilbert Balibarona, Chief of Police sa San Enrique Municipal Police Station, ginapatihan nga na lumos ang ining katapo sa Philippine Army kay ginalantaw diri Bombotsam kay dira kuno sa may barangay Mapili may overflow na da. So natabo diri nga sang sadtong August 12 nagbubo ang ulan kag nagabaha amo na ang padayon sa gihapon nga nagintry sang biktima nga magtabok pero posible nga waya tumatansya kag na anod dala sa sini nga motorsiklo pero ang na-mention dere sang PNP nga do posible nga way man sang foul play kay ang pagkakita dere sa iya do way man sang pilas abi Bombotsam kag kumpleto pa saya sini karon nga ginasoksok nga safety gear kung ikaw isa ka rider pero pa dalom pa ni sa may autopsy amo ni ang na-mention dere sang sini nga sawas sa biktima Bombotsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas Consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Bas Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Kung sino man nakakita karon ni sa Kaiser, gilayon lang magpakigangot dira sa pinakamalapit sini iyang barangay hall guro or police station. Okay, parang matagan man sang nagakigo sini karon iyang pagtamo dining pagkamising karon sining biktima. Alang-alang na ginaton sining tiyempo may mga balita pagkita kung tani sa aton sining Mabumo reporters so galing kiti Dolapaw nakikita sa latin. I-check naton ina karon later on sa iban sini Manusang Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blanco Homer gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Ang Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas.
apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kun sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances. Hapon gid sa internet mga kabombo, 15 minutos makalipas ng alas 2 sa hapon. This is Ida Regine sa Lunes ng edisyon sa Sinia Palatuntunan kahapon lamang. Diri lang sa DYFM, Bombo Radyo, Iloilo.
ang akong gid nga mainit nga pag-welcome naman sa inyo after a day of not seeing each other. Kumusta man kamo? What happened yesterday? May mga developments sa mga nag-share dira sa ilang mga istorya diri sa aton kung may mga developments, and if it's something no very significant para sa inyo, share diri sa KLP. Amo lang ang sikreto dira. I-share ang inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. All you have to do is email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat pisanigid namion ng agi. Hindi padala care of sa kahapon lamang program DOFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope nangin fine man ang inyong Monday morning and doing good up until now and perfect until evening. Ari na nga itong bahanan para sa inyo tanan. This is Tita Regine Saliwat from the Bombo Music Festival. Nagikan kay Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. Just wanna love you through sorrow and pain.
tayo side. And it's really nice to know that every time that I am here, ara lang man kamo dira. Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada, I'll be right by your side para sa inyo. Welcome again sa KLP. Kaupod si Tita Regine. Sige, mabasa na kita sa aton yung mga stories. Yari ang first story naton, and this came from Lindy sang 4th District. Dearest Tita Regine. Mayong hapon sa tanan and to all the staff sa Bombo Radyo. Sa tanan man ng mga KLP lovers, kaangay ko, good afternoon sa inyo. Ako si Lindy sa 4th District. Kag-isaman ako sa mga maukod gitag palamati sa sininga palatuntunan. Kung ang iban yung mga suki mo, nagahilay-hilay sa sala, nagahigda sa salog, every time magsugod na ang KLP, kami naman, ari lang kami diri sa balay. Kag masigpangita sa amon paborito nga pwesto. So samtang nagapinamati kami sa akon nga family, nakamuno ako one time sa lingko ano ay han, kung ma-share man kita sa aton nga istorya sa KLP, ti-update man sila magsalabat, sige bala. So amo na, Tita Regine, ginpangitaan ko tiyempo para nga maobra ko ang sulat nga ini. Umpisahan ko, 3 kami ka mag-utod. 2 ka babayi kag 1 ka lalaki. Ako ang kamagulangan. 1 ka OFW ang amon amay. Nagatrabaho siya sang una dito sa abroad. Ang amon iloy, 1 ka maestra, pero naguntat sa pag-teach sa hingyo sang amon amay. After nga nakalakat na ini, para kuno maatipanan kami sang maayos ang amon nga iloy. Bangod bastante man ang ginapadala ni Papa, naguntat na lang sa pag-obra si Mama kag nagtutok sa amon. By the way, engineer gali si Papa. Mayo man ang lakat sang amon nga pangabuhi, salamat sa Dios. High school na ako sadto sa naglakat si Papa. Every 2 years, nagapauli siya kag smooth ang lakat sang tanan. Wala gid siya nagapalya sa pagpadala sa amon. Kag sang una, ti sulat pa. Wala man siya nagapalya sa pagsulat kag pagtawag sa amon sa mga espesyal nga okasyon. College na ako sadto sa nagsugod ang problema. Nakamuno si Mama sa amon nga may ara ko no bulan nga daw nagapalya sa pagpadala sa iya ang amon amay. Pero ginrason ni Papa, may gamay lang ko nga problema sa ila opisina. Nagaobra ang amon amay sa 1 ka engineering firm, kag ginapatihan manamon siya, apang imbis na magdako ang iya padala, nagambal si Mama nga daw halos 80% na lang sang usual niya nga ginapadala sang una ang nagaabot diri sa amon. May mga beses nga hindi niya masabat ang mga sulat ni Mama. Nagalalain siyempre si Mama, kag pati man ako. By the way, sa akon lang gali ini ginashare ni Mama ang iya nga problema sa kay Papa. Wala namang ginasugiran ang 2 ko ka mga manghod para hindi na sila ma-involve kag hindi na mag-worry. Besides, to hindi pa man nila halos maintindihan bangod bata pang ila isip sadto. Sa ulihi, nagwagid ang matuod sa nakasugid ang paryente ni Mama nga didto nagatrabaho sa pihak nga opisina ng day Papa. May ara kuno sang babayi si Papa. Siyempre, nagalain si Mama. Ganigintawgan niya si Papa, kagin pamangkot na tuhoy diri. Sang una, daw hindi pa mag-ako si Papa. Apang sang ulihi, nagtuad siya sang matuod, kag nangayo patawad kay Mama. Ginabalan siya ni Mama na kung gusto niya nga hindi kami maguba bilang 1 ka pamilya, magpauli na lang diri siya sa amon, kag hindi na magbalik pa didto sa abroad. Manog Christmas gid sadto sa nadumduman ko, sang gintagaan siya ni Mama sang ultimatum. Naghipos lang si Papa, kag naghambal, nga himuon niya ang tanan para matuman ang luyag ni Mama. Nakita ko gid ang pagluha sang amon iloy.
Wala siya sang iba nga ginsugiran, kundi ako lang. Kag ako man lang permi ang iya ginaistoryahan sang iya ginabatyag. Naluoy gid ako sa iya, kag doon nainit ako sadto kay Papa. Pero naghambal si Mama, nga hindi ko gid pag-i-hate ang amon nga father, bangon dagapati siya. May rason kung nga nag-amo sadto ang amon nga amay. Hataga namon ko na siya sang tsansa para nga maka-explain. December sa mag-apot si Papa, hipos lang kami ni Mama. Wala sila nag-iistorya, samtang ara sa salakyan. Believe man ako kay Mama sa iyang pagiging cool. Pag-abot sa balay, diretso sila sa kwarto, kag didto nag-istoryahanay. Wala na sila nga duha nakapanyapon. Siguro madurop gid ang ilang istorya. Nagapinamangkot, ando ako kamanghod, kung ano ang natabo. Kaysa masami, kung magpauli si Papa, ara kami tanan sa salas, nagasinadya, kag nagabukad sang iya mga pasalubong sa amon. Apang ginambalaan ko lang sila, natagaan lang namon oras si Mama kag si Papa, kay siguro kapoy si Papa, kag syempre, hidlawanay gid sila nga duha. So sang gabi nga ina, nagapangamuyo ako tita Regine, nga kuntani, magintindihanay lang sila, kag patawaron na lang ni Mama si Papa. Sang aga na, nakibot ako, aga pa, nagbugtaw si Mama, kag naghimos sang pamahaw. Espesyal nga pamahaw ang iya ginhanda. Waay kami makaupdanay panyapon sang gabi nga ina, kag ginuna nila ang paghistoryahanay, para siguro mahitso ang ilang problema. Dayan man nga nagwa si Papa, kag nagbulig pa kay Mama sa paghanda sang amon pamahaw. Sa isip ko lang, sa mga hitsura nila, daw kaklaro, nga nagpatawaray na sila nga duha. Nagintindihanay na sila. So nag-upod kami tanan pamahaw sa lamesa, bawing-bawi man kami, bisan wala kami nakaupod panyapon sang gabi, sa pag-abot gid ni Papa. Sa breakfast nga ato, buo naman kami bilang isa ka pamilya. Very significant para sa akon, ang ululupod namon nga pagpamahaw nga ato, because it means oneness and a new beginning para sa amon pamilya. Pagkatapos pamahaw, nagkinasadya kami, bangod dito na, ginpanghatag ni Papa ang iya nga pasalubong sa amon. Ako na lang ang ginsugiran ni Mama sang tanan. Ang babae ko no, tita Regine, isa man ka OFW, ginasakit sang iya amo, kaginbuligan ni Papa, hasta nga naghulugay sila sang buot. Siyempre kung dito ko sa abroad tita, grabe ang ego sang loneliness kag homesickness. So siguro, nahatag sa babae ang mga kinahanglanon ni Papa bilang isa ka lalaki. Apang maayo na lang kaya naagapan ini kag nautod dayon. Sa amusad to nga tion, nabatyagan ko gid ang presensya sang aton Ginoo sa amon kabuhi bilang isa ka pamilya. We chose to forgive and forget, especially sa part ni Mama. That's why nabuo kami liwat as family. Wala kami naguba because we chose to forgive and simply love. Believe man ako kay Mama sa kasangkad sang iya isip kag sa kadalom sang iya pagpalangga kay Papa. So si Papa, he gave up everything, especially ang iya work dito sa abroad, para sa amon nga iya pamilya. Kag bangod sini, wala kami nagkawatak-watak bilang isa ka family. Hindi ko gid malipatan ang amon inagyan. Sa subong, tigo lang na kanday Mama and Papa. But okay gid ang ilang relationship. After gali nga nagstay na diri si Papa, nagtukod sila negosyo ni Mama para nga may steady income sa gihapon. Kag sa kaluoy sang Dios, maayo man ang nangindalagan sang ilang negosyo nga nagpatapos sa amon nga tatlo. Lain gid man kag nagabuliganay kamo. So hasta na lang diri ang ako nga pag-share. Madamo nga salamat and God bless. Ini si Lindy sang 4th District. Lindy, I am so happy sa nangindalagan sa desisyon sa iyong mga parents, and I admire your mother
hindi tanan nga mga wives nga nasakit ang ilang nga buot, especially nahibaluan nila nga may third party would be that sensible and very forgiving sa gihapon. Because ang iba nagapangibabaw ang pride, nagapangibabaw ang kainit, but not sa parts ng imong mother. Siguro that's one trait in her, no? Nga naluyagan gid sa imong father, and he's really very confident nga kung makasala man siya, patawaron siya sa imong mother, and he's been honest enough to tell her everything. And so that's why siguro ginintindi gid maayo sang imong mother. But he has to sacrifice ang iyang work dito sa abroad, but it's good thing nga he knows how to start again. Sang-ari na siya diri sa inyo, nga kaupod na niya kamo bilang isa ka pamilya. Sometimes you have to decide and you have to be strong sa imong choice, sa imong kabuhi. Would it be money or would it be family? Your parents chose the right thing. So thank you so much, Gid. Continue being happy as one family. Salamat gid sa imo. Lindy, sa imo pag-share diri sa KLP. Oras natin mga kabombo, 32 minutes after 2 o'clock. One story done. We still have more para sa inyo. Diri lang sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Siling nila ang panigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang naga-toothbrush kag nagapang-shave.
hindi pagpabahian nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini Padayon matuna? kita sa ato nga palatuntunan kahapon lamang, yari ang mga importante nga kahiwatan sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana, tubtob Agosto 20. Ang The Drumskin Band, isa sa pinakasampaton kag top-rated pop band sa Negros, tabukon ang gimaras kag The Iloilo Straits. Sa August 20, Sabado nga adlaw, agudihatag sa aton ang 2 ka oras sang pure musical entertainment sa concert at the plaza nga magasugod alas 6 sa gabi. Sa sininga kahiwatan na pulo na naman ka mga matahom nga Plazuela mags ang iga-raffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. And sa August 21, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganhaan sa Letolda para sa mga regular nga sumilimba sini kada Domingo alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton nga inti kita magdulas ang paglaom. Nga ang gugma kag grasya sang Dios ang aragid sa tanan nga tion, ilabinagid sa mga tinion nga hindi naton sunado ang sitwasyon. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Moving on sa aton nga next story, yari may liagman nga i-share sa aton si Serge sang Iloilo. Ever dearest, Tita Regine. Good afternoon sa tanan, tagdumalahan kag katapos sa Bomba Radyo, mga maukod kag padayon sa pagsuporta sa tanan nga programa sa sininga estasyon. Subong man sa mga KLP lovers all over the Philippines, all over the world, good afternoon gid sa inyo. Almost 20 years after of not being employed in government offices and even in any of the private companies, sa gihapon, I enjoyed the small blessings God has given me and my family. Pero sa sinima na ako narealizar ang puwerte pagid kadamo nga mga grasya kag mga bugay nga padayon na akong ginabaton
directly and indirectly, tita. Somehow, somewhere along the way, may dako nga impact inatanan sa akon kabuhi. So, muna naman i-share na akon sa tanan nga suki isang KLP, kabay, magtutok sila. Tawagan lang gali ninyo ako kay Serge. Damo naman ako sa na-share, diri, Tita Regine. Pero, ma-focus lang anay ako subong. So, nag-aobra pa ako sa isa ka pribado nga kompanya. Wala naman ako makalabot sa retirement age. Okay lang. Damo man ako natunan nga leksyon, kag mga importante nga bagay, bisan simple lang. Tani, siling nakon, may dako gid nga impact sa kabuhi naton bilang tao, kag bilang man, mga Kristiyano, tita. Nakabulig gid na sa pagiging mabakod sa pag-atubang sang tanan nga mga unos, mga pagtilaw, kag madamo pagid nga mga pagpanghangkat sa kabuhi. Thank you sa mga nangin kabahin sang akon matahom kag maduagon nga kabuhi ninyo. Di ko gid na malipatan tubtub ako buhi, Tita Regine. Sure. Umpisahan ko sa makapauli na ako sa medyo makapay nga bakasyon. Upod ang mga paryente, ang mga palakaisahan, mga kasimaryo dito sa Luzon sang early 90s after sang pagkatapos na akong eskwela sa college. Ang plano ko tani, tita, magbalik para maka-apply abroad man that time. Kadamo gid sang taga-amon gaobra sa iban nga pungsod. Iban mga kaparyentihan namon. At first, though hesitant man ako sang ginhambal sa amon maestra, nga amiga man sa amon tiya, nga maestra man tita. Basi di ko pwede, kay di man business-related ang kurso nakon. May units lang ako dira. Di man mataas ang mga grado nakon. Kagang masubo, kayo lagid kumayo mga experiences sa mga dalag ko nga business establishments. Isa pa gid tita, wala man gali ako units sa computer. So, daw wala gid mga bagay kapa-inspire sa akon mag-apply. Sang time nga to, tita, way pauso laptop, tablet, mga cellphones and everything. Wala pa gani internet. Good thing, gamay palang graduates. Later naisip ko, why not mag-try lang ba? Anyway, wala man yung madula, if try lang. So muna, nga nagpasa man ko requirements, certificates, clearance, application letter, resume. Lipat lang ko if napasa ko ang transcript of record. Basi, la payad to need gid. Namangha pa ako sa opisina kag store kag items nga na-display sa mga palibot sa sulod, tita. Siling ko, wow, aircon. Tita, tiles ang salog. Do di bagay mag-work ko kay sadto, balay, tindahan, simbahan, plaza, kag eskwelahan lang ang makatuan na akong pirmi. After several days, tita, nanumdum ako. What if budlay ang exam? Muman ang interview. Feeling ko, kay mga sikat, kag dako nga mga universidad nga graduates, mga boss namon, if ever mabaton kami, tita, ti may kasabay gali ako nag-apply, lipat na ko galing, no? If tanan na baton, mayo lang abstract, kag kalabanan situational ang exam. Dayon ang sa interview, more man ang situational. Ambot, daw mga mabudlay man tanan. Swerte lang siguro, kay wala may nag-apply nga competent gid katama, tita. Muna nga nabaton ako sadto. Kumbaga, natabuan lang siguro. Sa pihak naman nga bahin, naisip ko, nubo lang basi ang standard sa mga boss? Di gani, may mission lang ako sa sinanga kompanya, tita. Ay nako, buhay. First day of work, tita. Ti, kay wala pa kami mga nakita nga boarding house, layo pa ang amon. Ginpukaw pa ko ka sister ko. Daw naalangan ko. Di pa ko familiar sa mga boss kag mga kaupod ko sa obra. May maayo ko dayon nga impression sa workplace, tita. Nagaumpisa gid anay sa pangamuyo. Bago magplastar sa mga kinahanglanon sa sulod, sa display area o sa mga tag sa ka-table. May DTR, daily time record. Requested kami to come early.
Na-remind gid to have presence of mind, dayon always mag-smile, kag mag-assist gid maayo sa mga clients. Bisan daw nakakapikon na, palabaon gid ang pasensya tita. Gapray man ako tita, nga di lang ma-assign sa sales o sa kaha. Man malipaton ko yung nga daan, basi ma-short ko permiti, sayang ang pagod kag pera. Sang ulihi, okay gid, wish granted. Sining ko maobra ko. Di na lang maghangad sa dako nga salary, kag di na lang maghangad sa promotion. Importante, friends kami sang co-employees nakon. Di kay babayi, ka mga lalaunon ang kalabanan. So expect ko nga open na schedule nila for picnic or outing tita. Pag-start namon, ask ang boss namon maggadto sa mga kakompetensya, mga prices nila, if ever may promo and mechanics, etc. Tiuyon ko tita lagawan ko nga daan. Pagbalik, arrange lang sa mga receipts. Observe man sa mga kaupod. Tubtub naging mag-friends na kami tita. Gapulo practice pasulod sa daily transactions sa computer, mga printouts if update na. Kung ma-misplace o madula sa mga customers ila receipts, provide naman printouts sa ila. Explain naman kung paano magpahimo, kag kung diin nga abogado sila pahimo sa affidavit. What's next nga himuon nila to secure new receipts. Remind sila nga magdalagid sang valid IDs nila tita, and so on. Sadya man, mag-end of the year, sometimes go overtime na para mag-inventory. Iban, cancel mga dates nila. Pero sulit naman, kay ma-provide amon boss ang snacks tita. Burger with matching juice o soft drinks. Kung may time, pwede kan katanaw sang sine. Bow. Pero puro pa kami mga girls tita. Iba-iba ang beauty. May Bisaya, may half negra, may mestiza, kachila, may ara bonsai nga kana. Ay, may mga ala manikin, pang beauty queen ang dating. Iban, mukhang manika. Sadya, tita daw. One time, sa movie, nag-transfer kami seats kay may mga guys, gaarigay sa mga upod namon. Saylo man kami sa masanag, kag sa malapit sa dalan, tita. May best nga pag-off, dayon tanaw sang sini, Ti, kay mga 8 p.m. na, asos tita. Maayo lang, kinakalisensya na ko sa mga tag-iyas ng amon boarding house. Nakakita ko dayunan tita. Friends sila sang auntie namon, mga educators man. Biro mo, pagwa sa sini, dali-dali, takon magsakay sa jeep. Tingala takon nga nagliko sa tuo, instead mag-agi sa Kapitol, kay gali, Barrio Obrero, imbes ang CPU o liko akong sakyan. Ga-uniform pa naman kami tanan. Pero mga upod nakon sa iban man nga distrito sa Iloilo City gapauli. Laan akon magliwat-liwat tanaw sa gabi. Delikado. After few years, nag-outing na kami, especially during Sundays. Wala pa tuyagawa mga branches sa mga malls tita. Free halos kami if Sunday. Dala lang kami ilislan nga for the next day nga isuot kay ma-enjoy dito. Gadisco man kami tita. May mag-ask gani nga, pwede ka pa masyar? Ay, mahambal ko akon nga, ay, sorry gid, taken na ako ya. May mag-ask gani, day, Mrs. ano katulad? Tiambalan ko, Mrs. JC. Tiambal nila, ay, foreigner gali, husband mo? Kadlaw na lang sila. Lagi gaisip, no? Pwede man JC, as in Jesus Christ, tita. Pwede man gani nga, just care of, or JC, as in Haro Cathedral. Kaisa gani, tita, dosing ganon, kung na lang sila nga, dapat gid bala, hambalon, kung ano apelyedo sang partner sang tao, kaya di nyo man kilala. I mean, bag-ulang nakilala sa diskuhan pasado, tita. Mga makulit man gid, mga pangayaw, gakadto sa fiesta, magdisco. Tsakto man ang basang batch namon nga, expect nyo na may nagapangaluyag na sa baylihan. Ay, sa bagay. La, pagawa damo nga means of communication sad to tita. Unlike tulad, damo na. Updated sa mga bata sa social media. Pero sa iban,
exciting ang style sa mga guys nga na para sa ila. Kilig to the bone sila. Naisip ko balang tita, ang reminder sa amon erapat, okay lang magupod sa mga kaabyanan sa okasyon. Basta, siguraduhon lang, pagbalik, intact pa ang values. Sa bagay, grabe man gani food and drink stripping sa grupo tita. Mulang na ang amon nga bisyo. Ugaling, hindi lang gawa obvious, ebidensya sa akon. Kay ako lang slim gawa compared sa mga kaubdana namon. May pa beer, wine, pagani tita, ugaling ako, naimpunan ko ice kag soft drinks. Ti mo na, less lang ang impact sa akon. Medyo gaisog, gatikalon lang gamay. Kag feeling ko, non-stop ang istorya na akon tita. May best nga instead sa main door, sa puerta, pakusina ko yaga kadto. Ay sus ah. Pero syempre, conscious na conscious pagid ko eh. Control lang. Problema da, tita. Muna, di gita kon magpati, kon maghambal sila. Di daw sila kabalo sang ilang ginahimo if nakainom. Ay, no way. Kabutigan, tita. In fairness, kaisa lang, kag kami all girls, nga mga wala pamilya, o single lang nag-try mag-cheers gamay, tita. So, ibalik na akong tita sa trabaho namon. If ever may mag-absent o magpahuway, di gani mag-off, kami naman na ginapa-assist sa gwa sa kaupdanan. Dapat halong gidna sa pagbutang sang kompleto, kag kaupo dira. Klaro man dapat pagplastara sang tanan nga data. Muman ang mga computations. In short, concentrate, kag focus gid pirmi. Magsala ka, ang imo sweldo, mabuhinan sa mga shortages. So, dead ma lang pag may mga cute guys o kung mga appealing men in uniform. May makita ako, man in white, man in blue, man in brown, whatever. Basta may ginaobra, yuhum-yuhum lang. Inspired ka man magatubang sa mga nagahulat sang ilatag sa ka-receipts, tita. Kapinta kung mga kakilala o kung mga kasimanwan nimo ang mga bisita kag magbakal o magpalantaw sang ilang mga items para ma-appraise. Kung ano man nga mga kapilyahan na agyan na kung tita. Speaking of cute guys, one time, nagpalihog sa ako ng boss si ma'am. Magdulog importante ng mga papeles sa ila sa isa ka building. Ay tita, nahuya ako tani. Kayang akong uniform, la masyado mainitan kag mabutangan Fabcon o fabric conditioner. Ay ti, no choice, la man available makadto. Baw tita, pag abot na akon, ara ang cute guy in charge na nga transaction. Baw, medyo nagdistansya ko, basi mag-amoy ya uniform nakon. Sige lang siya istorya. Baw, la ko may nabatian, gadali ko maghalin. Until nang siling siya, ma'am, next time, if may transaction ka diri sa amon, ako lang pangitaon mo ha? Ay, wala siguro niya napansin, may amoy akong uniform, tita. Boy next door pa naman, pero 5 or more years, magulang ko sa iya, tita. Muna nga wala man pressure. Respectful gani. Mag-off sometimes, makita na akon siya sa gwa sang naobrahan ko, tita. Doon nahamot man ko kag feeling pahiya. Dead ma lang kami. Magsige lakat sang upod namon. Kung hapon tita, pag may time kami, gasimba man kami sa Lapas, sa St. Clement's Church o sa Santa Maria Church sa city. Sa aga sa San Jose Church near Freedom Grandstand dati. Kag kung may ara sa Haro Cathedral. Kung kaisa, para mataktak ang baby fats, galakat man kami from city proper sa Freedom to Capitol. Ako ya, di pagid kontento. Malakat pagid from Haro Cathedral to Cuartero, lapit sa sementeryo. Laman ko mahadlok, bisan permi ako lang isa kay busy mga kaupod ko sa boarding house. May mga meeting kag klase sila. Kung kaisa, tricycle o sikad if gabi na gid. Muna nga dugang akong gamay. May mga beses tita, gahapit ko anay sa malapit lang nga department store sa among nga workplace. Gutanaw-tanaw man ko mga display nga items kag bakal man sang groceries. Sando sige ko dahapit tita, may isa ka CRS, la man pa CCTV sadto. Muna ay mga CRS sa mga stores. Ugaling permigid kadalantaw nakon, gatutok gid ang tawo na.
Ga-uniform paabi ako. Tani item lang tawon niya, nga sa guyagid be. Medyo di gawa ko komportable tita. Basta natulok ako, amo na. If masaylo ko sa ibabaw ng estante, uy, ara man siya. Nano, lan iban gabantay nga. Until one day, sang medyo malapit na siya, ay, nakibot, nagatulok gid, kag mag-abot ang babayi nga manabo, kag dumay edad na gawa, ginuyapan iya kamot kag mag-ask. Sino na? Daratulok sa akong tita. Madasig mo niya si RS magsabat nga, friend na kun Tinagyuhom lang ang girl sa akong tita. Bao Insecure yata? Buti na lang may CCTV na tulad. Iwas selos. Sumayo gid man amon nga reports ang co-workers na akong tita. Kung snacks, ululupod na kami sa lamesa. Share sa mabakal nga palamahawon. Kung lunchtime mo man, share man. Bisan may mga sweldo tanan tita. May mga tion nagadungan amon off, amon mga boss didto man ga lunch sa opisina nga na tita. Buti iban naka-off na, kami hindi pa. Pero ti kay halos friends man ang tanan, may nagtanaw sa mga picture sa table sang amon upod. Nagilinutok man kami, magkadto kag magkilinadlaw. Excited balaan magtanaw mga pictures tita. Baw sangla na asahan. Nag-abot sa amon isa ka boss ahead of time. Sang naandan nila nga oras magtipon kag magpanyaga kag magrest makadali tita. Pretty cool ba ako? Gamay lang nga bagay kag oras tita, pero sa mga business-minded time is gold. Accountable ka na. Dugangan pa. After few hours, ginpalihog pa ako ni ma'am nga idulong ang mga folders dito sa isa pa ka boss nga nag-abot sa pagtumpok namon sa lamesa magtanaw picture. Kay daw may event balamong, mo na picture dayon natutukan namon. No choice naman tita. Gindala ko ang folder sa opisina ni boss. Expect the worst. Siling ko. Basi first time ko makabati sermon karon. Pag-abot ko tita, mayo kay ara ang guard, si Manong, siling ko, ibilin ko lang, kag magdagon-dagon balik. Si Manong, ginatawag ko, hinay lang. Tita, kag hambalan, nong, palihog lang hatag kay boss naton. Unfortunately, matunog ang boses ni Manong guard, di nabatian ni boss. Ay hala, paano ni? Ay tita, nagpahigad ko gamay, basi makita, kag masermonan ko. Ato na, nahatag na ang folders to. Dayon nabatian ko, ask ni boss kay Manong if when bakante siya pag-off. Bala mo tita, gina-invite ni boss si Manong guard, magkaon sa gwa mag-off. Ha! Thank you Lord. Wala sang sermon nga nag-transpire. Saved by the bell. Muna to, back to work na. Less ang stress, kagula tension. Siyempre, birthday ito ni Manong guard, di kaya increase sa income. Siguro tita, mga more than 4 years na sadto sa may mga unexpected nga problema sa mga ginaasikaso namon sa opisina. Di kay kampante man kami, kay may ara mga computer, ara man amon expert nga programmer. Dason, doon na itchapwera na pag-manual records ang daily transactions. Open pa naman kaayo, bisan sino na lang sa mga upod namon gagamit na. Siyempre, salig man kami, na-save man namon every time. May mga floppy disks man. Until isa ka adlaw, may mga na-missing nga data tita. Mayo na try gid namon i-update. Wala man kami na sermonan. Sadto, mga kabataan man pagtratar sa amon sa mga elderly boss namon. Basi nga nalipatan namon mag-back up tita. Mayo gani, madasig mga upod namon mag-type sang data sadto. The following year, naisip ko, what if try binakon mag-apply sa abroad? Pati ka na tita, amo nanay, ayaw gid na. Big no-no gid. Ano gid ko na makaon sa nag-obra abroad, nga hindi makaon diri sa aton. Pero try lang naman, kung may time ko, nag-inquire man ko tita. Sa lapas, dati, no, lapit sa church, public market, sa isa kadako na nga college school. Mga engineering courses bala na offer tita. Ti isa ka best naman, nagkadto ko, nag-ask sa ila empleyada, boga uniform pa ko tita, blouse ang off-white, skirt sang mint green, ga-sandals ang brown, kaga-stocking sang number 5. Kamas ng babae, bawday. Sigurado ka, kabalo ka mag-ubra sa sulod sang balay? Bah, grabe ba?
Kabalugan ko magtanom, pamunyag, panguma, ina lang. O galing tita, di man gid ko makaluto maayo. Ordinaryo lang nga obra sa balay. Di kawayan man lang, kag di man dako amon balay. Doon nahuya ako galing. Feeling ko, do gina-underestimate nila, mga DH. Tani encourage man nila nga mag-apply mandamo man napundar sa naga-work as DH, tita. Makalibot ka around the world if ever, di ba? Makapaayos ka balay ninyo, maka-invest sa bangko, kag masige maintain sang mga kadutaan. If may ara na kamo na paobra sa inyo ulumahan, di imagine di lang Asia, pati Europe, Middle East, USA, tanan nga states, pwede makaduan if generous ang employer mo. Pero nag-home na lang ko. Wala na ako magbalik sa agency nga ato tita. After several years, iba nga mga co-workers ko, pati man ako, nag-amat-amat resign for various reasons. Iba nagkapamilya, focus na lang sa ila. Iba nag-migrate sa America and other places. Iba nag-pursue sa ila fields of profession. Iba niya may gamay nga negosyo nga di man masalig sa iban. Di sila ga-manage. Pero sigurado gid, no regrets, tita. May mga nag-work sa government offices. Kung kaisa nagakilitaay man kami, sadya man gid share sang story, love life, daw kasan ulang, no. Di ako ya tita ga-enjoy sang harvest sa mga bunga o kung mga produkto na sa akon mabugnaw nga mga kamot. So hasta na lang diri Tita Regine ang akong masaysay sa imo. Madamo yun nga salamat sa liwat. Si Serge sang Iloilo. Wow, Serge, kanami pa sa mga memories. Sang mga memory. As in, kaklaro, no? Sa tanan-tanan, nga mga nadumduman mo pa, mga kaupdanan mo sang una, everything that you did, mga bossing mo. But it's good, no? Ngati, bisan nga nagsipakay na kamo sang banas, do ka namin makaing tagsa-tagsa sa inyo, do mga nami man, no? Ang dalagan sa pagpangabuhi. And it's good that you can still contact each other, kag kuno kumusta, no? Sa tagsa-tagsa. Well, enjoy your time sa imo nga mga ginakalingawan man dira, kag ginakwartahan at the same time. Thank you so much sa imo, Serge, for sharing with us your stories sa sining nga hapon. Mga kabombong ato nga oras, it's 4 minutes after 3 o'clock. That means we have no more time left. Ang iban pa nga mga istorya, syempre buwas na lang sa liwat naman naton nga pag-ululupo diri sa kahapon lamang program. For the meantime, sa inyong mga istorya dira, liyog na lang ko i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo for today. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program magabalik ako buwas. Salamat gid. Good afternoon and God bless.